Ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Marso 3, tuig 2023. Thank God it's Friday! Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Ginpabombo nga gubaon mga dalan, kagagawaon nga manhole sa hinaktakan lapas, padayon na nga ginakaayo. Madulom nga dalanon nagsanag na kag vandalismo problema sa pila ka mga kabaranggayan. Isa sa mga suspitsado sa pagpang-hold up sa opisina sa JNT Express na dakpan. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo City Councilor Ellie Estante gina-question kung paano nakakuha sa business permit ang JNT Express nga wala sa closed-circuit television camera. Sa kaangot sining balita ang mga alkalde o kunangaton sining mga opisyales diri sa syudad sa Iloilo, Mayor Jerry Treñas and Congresswoman Jan Baronda nakatipon or magahatag sa 200 1,000 pesos reward para sa makatudlo, makadakop sa mga suspitsado nga nag-hold up sa JNT Express sa Haro. Kag istoryahan naton ining modernization na program, Public Utility Vehicle Modernization Program, PUMVP, sang aton siniyang gobyerno. Suno pa diri sa kay Secretary Chofilo, no? Chofilo Guardia, no tong sining pangalan sa aton sining mga Guades. Chairman siya, Chofilo Guades, sang LTFRB. Siling ang buot silingon sang consolidation or pagpa-consolidate sang mga traditional jeepney sa isa iya ka kooperatiba, hindi buot silingon nga amon ining pag-phase out sang mga traditional jeepney. Believe na ko sa imo, Chairman, Chofilo Guades, sir. Ang galing-galing mong mang-chofe. No? Galing sa pangalan mo talaga. Chofilo. Chofe. Nga chofe si Chofilo. Anong natabo diri sa syudad sang Iloilo? Liputon ko lang, hindi ko na pagpaarakan, balik pagid kay base magturlulo luha ta kag sipon diri karon sa aton sining mga kabombo hilabi na sa mga operator kag mga driver. Just like sa imo prangkisa, kag hambalon ang nagabugos sinang kooperatiba nga amigo, miga, ma'am, sir, consolidate ako. Gusto ko mangin miyembro sa kooperatiba. Ari akon nga mga dokumento, may isa ako kabilog iyang traditional jeepney. Hindi lang inaiya bot silingon nga easy said than done, no? Nga itunghol mo lang to, tapos miyembro ka na sa kooperatiba. No. Kundi may sum of money ka pa nga wala naganubo sa 40, ang iba nagapahayag 40,000, ang iban 50, ang iban gani nagalabot sa 80,000 nga ginabayad sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ti dira sa amo sina nga sitwasyon, hindi mo na gilayon sini magamit ang imo iya nga traditional jeepney. But silingon, it's either nga himuon mo ina nga pribado na lang nga salakyan, or itugyan mo abi sa mga bottling companies, himuon nila iatansan, ukon, ibaligya ni mo sa negosyo sa sisling talaba, bake talaba, para nga ti patapikan na lang nila sang talaba ang imo siniyang traditional jeepney. Now, ining modernization program, hindi ini makasalida
makaprimira man, pero ti, hasta ka lang primira, magklabungkag ni makina mo mag-amo sina. Katulad bala sa natabo diri sa syudad sa Iloilo, kay nagakinahanglan pa ini sang ginatawag nga Local Public Transport Route Plan. So once na pag-consolidate ikaw sa aton sini nga mga kabombo, just like what happened sa Iloilo City, ang mga daan nga ruta, of which ruta ina sa traditional jeepney, gindula adto kay kuno ang term sina ano ganing term do palawig pagid ang iban nga ruta, no, may ara man iya nga ruta nga lawig-lawig gin palipot, no, gin ano nila tawag si ganin gin merge nila bala, no, sa aton sinima kabombo, lipat lang ko sa exact term, but gin tingob nila sa aton sinima kabombo ti ang imo siya traditional jeepney wala na yan nag-exister ang iya sina nga ruta. Sa aton sinima kabombo, leaving you nga ti hindi mo na iya mapuslan ang imo sini nga traditional jeepney. So, what the hell ang ginaistorya ka ginawakak-wakak ni Chofilo Guades nga ang consolidation hindi kuno iya eliminate na or tapos na sang maliligayang araw sa traditional jeepney. Ti pila pa gani ka mga senador nagambal siling niya, gina-sugarcoat nyo lang ang inyo siniiyang niya mga tinaga. Para nga daw hindi man iya mapinot kag masakit pamatinan sa mga tag-iya or operator sa traditional jeepney kag mga jeepney drivers. Sa aton sini mga kabumbo, ti daw iyagid man ka mafia nga style sakto ang bali Senator Gatchalian, may mapyagid man sa Public Utility Modernization or Public Utility Vehicle Modernization Plan. Dugangan ta na bala karon kag diskusyonan ta na sa aton sini paray nga pangalagad sa gihapon diri lamang sa Bomboanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas. Gandang tanghali Pilipinas, sa bang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Marso 3, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, pagpapagaan sa proseso at requirements para sa Public Utility Modernization Program, ipinag-utos na po ng Department of Transportation sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Nasa 79% na ng mga traditional na jeepney, pudpod ang gulong at walang handbrake. Samantala, modernized jeepney naman dumaan sa masusing pagsusuri ayon yan sa Commuter Safety Group. Ang Philippine Coast Guard naglagay na po ng mga off-limit areas dahil sa banta ng oil spill sa Oriental Mindoro, 10 munisipalidad. Apektado na po ng oil spill matapos lumubog ang oil tanker sa karagatan ng Nauhan sa Oriental Mindoro. Nasa mahigit 400 third-level senior officers ng Philippine National Police sumailalim na sa pagsusuri ng 5-man advisory group. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan itong paglagda ng kasunduan para sa contract package ng North-South Commuter Railway System Project doon sa Malacanang. Malawakang inspeksyon naman isasagawa kasunod ng sunod-sunod na aberya sa mga sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas. Sa police report, ama ng hazing victim may apela sa Taugama Fee o itong mga miyembro ng naturang gang.
Sa international news naman, Vanuatu nagdeklara ng state of emergency matapos ngang tamaan ng malakas na lindol at matinding bagyo. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ipinag-utos na ngayon ng Department of Transportation sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na mas pagaanin pa ito yung proseso at requirements para naman sa Public Utility Modernization Program dito sa bansa. Sa gitna pa rin ito ng kaliwat ka ng reklamo at ito'y mayroon pa rin pag-aray ng mga driver at operators sa buong Pilipinas na pakunayang maapektuhan ng nasabing programa. Ayon po kay Transportation Secretary Jaime Bautista, ito ay upang mas maraming mga tsuper at operator daw ang makakalahok at ma-accommodate ng naturang programa. Anya sa ganitong paraan daw kasi ay posibleng mas mahimok pa ng pamahalaan ang mas maraming transport group na iadapa ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Layon din ito na mas maipaintindi po sa mga ito ang dahilan at mabuting maidudulot ng isinasagawang pagsasaayos ng gobyerno sa mga pampublikong transportasyon dito sa bansa. Matatandaang una nang sinabi po ng kagawaran na bukas sila sa personal na pakikipagdialogo sa mga transport groups upang personal na maipaalam sa mga ito ang mga nilalaman ng nasabing modernization program at bigyang linaw din ang kanilang mga alalahanin pagdating sa usapin ng total phase-out ng mga tradisyonal o itong tinatawag na traditional jeepney dito sa Pilipinas. Samantala, kuha naman tayo ng mga karagdagang balita mula sa labas ng himpilan. 99% na ng mga traditional na jeepney, pudpud ang gulong at walang handbrake. Yan at iba pang mga balita nakalap ni Bombo JC Galvez. Hindi nakarimatche ang mga upuan sa katawan, walang handbrake at pudpud ang mga gulong ng mga traditional na jeepney na nakapagdudulot ng maraming aksidente sa daan. Yan ang pagbibigay diin ni Center for Commuter Safety and Protection Chairperson at dating Transportation Assistant Secretary Elvira Medina na pabor na i-modernize na ang public utility vehicle sa bansa. Dagdag pa nito, base na rin anya sa kanyang isinulat na Forensic Protocol for Road Crash Investigation na ginagamit na rin ng Land Transportation Office o LTO, napatunay ng grupo na sa kanilang pag-iimbestiga na isang road crash na mayroong kaso na isang jeepney na may sakay na 32 na pasahero. Dagdag pa, ang nagmamaneho pa anya isang tricycle driver ngunit may lisensya. Gayunpaman, na-aksidente ito anya at sumalpok sa isang bus na ikinasawi ng buhay na ilang mga sakay na pasahero. Kaya naman itong modernized jeep, pagbibigay din ni Medina ay masusing sinuri at dumaan sa Department of Trade and Industry o DTI sa ilalim ng Bureau of Product Standardization. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Center for Commuter Safety and Protection Chairperson at dating Transportation Assistant Secretary Elvira Medina. Ang modernized jeep po ay lahat dumaan po sa masusing ganito po yan, attorney, bago po sila mabigyan ng right para magbenta, sila po ay dumadaan sa DTI. Ang DTI po ay may Bureau of Product Standardization. At yun po ay may division na sa transport lang. So yung pong mga models nila, dumadaan muna po yan sa masusing investigasyon doon po sa DTI. Magkahiwalay po sa DOTR yan. At yan ang tinig ni Center for Commuter Safety and Protection Chairperson Elvira Medina. Para naman sa mga activist jeepney operator, sa issue ng isang linggong banta ng tigil pasada, kinakailangan na pag-isipan kung ang banta ng Weldan talagang pinakamabisa at responsableng paraan para marinig ang kanilang mga alalahanin. Sa ngayon, Bombo Gerald, hindi pa rin talaga malinaw ang lahat sapagkat ultimong Department of Transportation o DOTR ay aminado na marami pang problema o butas na dapat punan at bigyang pansin sa PUV Modernization Program. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Umabot na raw sa mahigit 400 third-level senior officers ng Philippine National Police ang nasala na ng binuong 5-man advisory group ng pamahalaan. Ito ay bilang bahagi pa rin ng maigting na paglilinis sa buong hanay ng
Philippine National Police para sa operasyon ng iligal na droga. Sa ulat ng itinalagang tagapagsalita ng komite na si Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Redrico Maranan, pumalo na raw sa 446 itong bilang ng mga senior officers ng pambansang pulisya ang sumalang na sa evaluation ng 5-man committee matapos ang kanilang muling pagpupulong kahapon. Ani nakatakdang salain ang nalalabing mahigit 400 senior officers ng Philippine National Police sa susunod na pagpupulong ng mga ito na napagkasundo ang gawing 2 beses po sa isang linggo para mabilis matapos. Samantala bukod dito ay iniulat din ni Maranan na kasalukuyan ng inihahanda ang 5-man committee ang kanilang comprehensive report na isinumite kay Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. upang maipasa na rin itong rekomendasyon o maipasa itong rekomendasyon para sa pag-aproba naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa iba namang mga balita, naglagay na ng mga off-limit areas ang Philippine Coast Guard para bahagi yan ng Oriental Mindoro na apektado ng oil spill. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Arman Balilo, sa ngayon ay mayroon na silang inilagay na exclusion area sa lugar dahil sa banta na rin sa kalusugan na dulot sa mga residente ng nasabing oil spill. Ayon niya ay sinabi din nito na ibig sabihin nito ay may mga lugar pa na hindi na dapat pang puntahan dahil delikado na rito para sa kalusugan ng isang tao. Bukod pa rito ay una nang sinabi ni Balilo ang planong paglalagay ng oil spill boom ng mga otoridad sa mga apektadong katubigan ng nasabing oil spill. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos pinangunahan itong paglagda ng kasunduan para dyan sa contract package ng North-South Commuter Railway System Project. Noon po yan sa Malacanang. May buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw ang paglagda ng kasunduan para sa Contract Package NS01 Electromechanical Systems and Track Works ng North-South Commuter Railway System Project na ginanap sa Ceremonial Hall sa Malacanang kanina. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, kasama sa contract package ng NS01 ang pagkuha ng mga proyekto sa infrastruktura ng tren para sa Malolos Clark Railway Project at ang North-South Railway Project South Line Commuter ay kilalanin din bilang North-South Commuter Railway Extension Project. Kasama sa contract package ang mga riles ng tren, turnouts, track sleepers, power supply at distribution system, signaling system, automated fare collection, computerized management maintenance at platform screen door. Bukod sa iba pang mahalagang bagay para sa kaligtasan at operasyon ng riles. Kapag na kumpleto na ang North-South Commuter Railway Project, mababawasan na ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng Clark International Airport at Calamba City, Laguna at magtatampok ng 18 mga istasyon na dinisenyo upang magbigay ng ligtas na pag-access para sa mga pasahero na may disaster resilient na disenyong infrastruktura. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. We will ensure that the more than 110.4 billion peso contract amount will be used by Mitsubishi to build a world-class railway line equipped with the most modern facilities. We expect partial operations of the Malolos to Clark Airport section by third quarter of 2026. Let me again highlight the most salient features of the whole NSCR. It will reduce travel time from Clark Airport to Calamba in Laguna to less than 2 hours. A total of 51 commuter train sets and 7 express train sets will operate along the line, and it can accommodate as many as 800,000 passengers per. Samantala, ayon naman kay Pangulong Bongbong Marcos, layon ng ceremonial signing ng contract package ng North-South Commuter Railway System ay para maasimula na ang electromechanical systems at track works para sa nasabing proyekto. Sinabi pa ng Pangulo, nais niya kasi mabigyan ng maayos at kaaya-ayang buhay ang bawat Pilipino sa pamamagitan ng maayos na transport system.
Dagdag pa nito, libo-libong mga Pilipino ang magkakaroon ng trabaho habang kinoconstruct ang nasabing proyekto. Pakinggan natin si Pangulong Bongbong Marcos. Continue to strengthen our relations built on mutual confidence and cooperation, a relationship that has gone on for many, many decades. And I can say without a fear of contradiction that the development of the Philippines, especially in terms of infrastructure, has shown that Japan has taken a very, very important part in that. JICA, of course, as the leading agency of the Japanese government, but certainly from the initiative of the Japanese government. Because Japan serves as a key inspiration for the Philippines for having an efficient and rail transport system. I was joking, Mr. Sakamoto, earlier, and I said now that we have this, maybe the next one is Shinkansen already. We can. Ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Apektado ngayon ang ilang munisipalidad dahil sa oil spill kasunod ng paglubog ng oil tanker sa karagatan ng Nauhan sa Oriental Mindoro. Sa ngayon, umabot na po sa 10 munisipalidad itong apektado ng oil spill. Kabilang dito ang Nauhan, Calapan City, ang Pola, Pinamalayan, ang Gloria, Bansud, Bungabong, Rojas, Mansalay at itong Bulalakaw. Kaninang dakong alas 7 ng umaga po nagtungo sa apektadong lugar si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Loizaga para alamin itong lawak ng epekto ng oil spill. Ang Philippine Coast Guard naman kinumpirma ang pag-aari ng pasyenteng sakay ng missing medical chopper sa Palawan na na-recover na dilapidated pillow. Alamin natin yan sa nakalapang balita ng Bombo Radio Legazpi. Kinumpirma ng tiyuhin ng pasyenteng sakay ng nawawalang Yellow Bee helicopter na sa pamangkin niya ang na-recover ng mga otoridad na dilapidated pillow sa bahagi ng Palawan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Lieutenant Gretch Maria Aquario, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, nakuha ang naturang unan sa 13.64 nautical miles sa Balabac, Palawan. Nabatid na una na rin nakuha ng mga rescue team ang palutang-lutang na gas tank sa Numbukan Island na may markings na R404A, subalit hindi pa kumpirmado kung mula ito sa nawawalang air ambulance. Sa kabila ng na-recover na mga debris, umaasa si Aquario na buhay pang mga sakay ng naturang medical chopper, kaya minamadalian niya ang kanilang search and rescue operations. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin nagdi-deploy ng mga divers dahil wala pa umanong konkretong impormasyon sa lokasyon nito. Paliwanag ng opisyal na wala pang lead sa ngayon, lalo pa at napakalayo ng distansya ng mga natagpuan ng debris na posible umanong epekto ng direksyon ng alon ng karagatan na apektado ng nakataas na gale warning sa Palawan. Sa kasalukuyan ay nanawagan si Aquario sa mga kalapit na mga barangay na agad na ipagbigay alam sa mga otoridad sakaling mayroong makakapagturo ng lokasyon ng naturang helicopter at mga sakay nito. Sana po nandito lang sila within the area ng search area para madali po nating matagpuan. Humihingi po kami ng tulong sa mga coastal barangays na kung may makita kayong regarding or information regarding this incident, ipagbigay po alam kagad sa mga local authorities. Ang tinigan ni Lieutenant Gretch Maria Aquario ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pang balita, malawakang inspeksyon isasagawa kasunod ng sunod-sunod na aberya sa mga sasakyang panghipapawid sa Pilipinas. May nakalap na report si Bombo Chilim Prido. Magsasagawa ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ng malawakang inspeksyon ng mga sasakyang panghimpapawid sa Pilipinas dahil sa sunod-sunod na nangyayaring aberya at pagkawala ng mga aircraft sa iba't ibang lugar dito pa rin yan sa bansa. Ang medical helicopter ay naiulat na nawawala dakong alas 9 ng umaga sa bahagi ng Balabac, Palawan, ay inaasahan na darating sana ng bandang alas 10
ng umaga sa Southern Palawan Provincial Hospital. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesman Eric Apolonio, aniya hanggang ngayon ay nagpapatuloy ang isinasagawang search and rescue operation para matukoy kung saan nga ba napadpad ang Medivac helicopter at kung ano rin ang nangyari sa 5 sakay ng nasabing sasakyan. Ating pakinggan si Civil Aviation Authority of the Philippines spokesman Eric Apolonio sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Tuloy ang ating search and rescue operations. Ito po ating Philippine Air Force palipad po ng helicopter para tingnan yung area doon sa Palabak. Doon yung point na nawala yung communication. Eric. Well, isa yun sa tinitingnan natin, pero sa ngayon po, fully compliant naman po yung mga aircraft na nawawala. At nagkataon lang po, nagkasabay-sabay this year. But for the last several years, wala tayo reported na kanyang incident. Well, reported ho yan, na kinumpirm daw ng pamilya. But actually, sa po kasi, yung material evidence ang hinahanap namin. Although kinumpirm yan ng pamilya, it doesn't mean na yung aeroplano tumubog na. So kami, yung material evidence ang hinahanap namin. So far, wala pa kami nakikita sa ngayon ngayong araw na ito. Samantala, may mga ilang gamit na rin ang nakita sa ilang parte ng katubigan sa may bahagi ng Balabac, Palawan, gaya na lamang ng unan, sapatos at gas tank na nauna ng kinumpirma ng pamilya at maging ng Philippine Coast Guard ng sakay ng medical helicopter. Para sa Bombo Network News, Bombo Chilimprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Samantala, ang ama naman ng hazing victim may apila sa Tau Gamma Phi members. Alamin yan sa nakalapang report ng Bombo Radio Bacolod. Nananawagan ang ama ng isang hazing victim sa mga fraternity at sorority na tigilan na ang pagsasagawa ng hazing. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Cesar Servando, ama ni Gilio Servando na namatay rin sa hazing ng Tau Gamma Phi noong 2014. Noong nabalitaan nito ang nangyari kay John Matthew Saliling, parang bumalik ang lahat ng alaala at sakit noong namatayan siya ng anak. Ayon kay Servando, hindi tinupad ng mga founders ng Tau Gamma Phi fraternity ang kanilang pangako sa kanya na titigilan ang hazing noong namatay ang kanyang anak noong 2014. Payo nito sa mga magulang na maging sensitibo sa kilos ng kanilang mga anak. Aniya, ang hazing ay tumatagal ng 2 linggo at dapat bantayan kapag may pagbabago sa ugali ng bata, kapag palaging pagod, hindi nagsusuot ng shorts dahil tinatago ang mga pasa at parating problemado. Nananawagan rin ito sa mga senador, opisyal at celebrities na alumni ng mga fraternity na gamitin ang kanilang impluensya sa pagtutol sa hazing dahil habang tumatagal, mas lalong lumalala ang kanilang ginagawa. Nananawagan rin ito sa Tau Gamma Phi na tigilan na ang violenting practice dahil hindi ito gawain ng isang tao, kundi ng isang hayop o demonyo. Maawa naman kayo sa amin, mga biktima ng pamilya ng mga biktima ng hazing. Tigilan na natin ito. Kayo mga taga-Tau Gamma, Diyos por Santo, tigilan nyo na ang inyong pag-hazing. Para na kayong mga hayop, para na kayong mga demonyo. Ano pa ba ang kailangan mangyari para tigilan nyo yung practice na yan? Mula rito sa lungsod ng Bacolod sa Bombo, Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, yung Board of Inquiry na nag-iimbestiga, mayroon na pong inilabas na report kaugnay pa rin dito sa sundalong Namaril, dito pa rin sa 4 na kasamahan. At report ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Natukoy ng Board of Inquiry na wala umano sa katinuan ang pag-iisip ng sundalong nag-amok at namaril patay sa kaniyang 4 na kasamahan sa loob ng isang unit ng 4th ID Philippine Army na nakabase sa Camp Evangelista Patag, lungsod ng Cagayan de Oro. Bata ito sa initial findings ng BOI na nagsagawa ng investigasyon kung bakit walang habas na pinagbabaril ng suspect na si late Private Zumar Villabito ang kaniyang mga natutulog na kasamahan sa Service Support Battalion Compound noong madaling araw ng Pebrero 11. Sa panayam ng Bombo Radio, inahayag ni 4th ID spokesperson Army Major Francisco Garello Jr. na patuloy pa na inaalam ng BOI kung ano ang pinag-ugatan ng umunay unstable state of mind ng suspect para gawin ng krimen. Sinabi ni Garello na hindi lumayo na maaaring dala-dala ng suspect ang personal o kaya ay problema tungkol sa pamilya. Hindi kasi napatunayan ng investigasyon na mayroong alitan ang suspect at ang kanyang mga kasamahan o kaya ay superior sa trabaho sa batalyon. Magugunitang patay gamit ng
assault rifle ang mga biktima na sina Army Sergeant Rogelio Rohod Jr., Corporal Bernard Rodrigo, PFC Prince Kevin Balaba at Private Joseph Tamayo, habang nasawi rin ang suspect ng sumakluluna ang ibang mga sundalo sa loob ng kampo. Was not in stable mental condition, probably due to personal and family problems. There was no indication regarding the misunderstanding with his peers and superiors. Hindi pa na-establish yung reasons, cause, ano talaga ang dahilan. We are awaiting the final na psychological evaluation o assessment ng ating psychologist dito, and even yung investigation ng Board of Inquiry ng higher quarters. Mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang public hearing naman si Constitutional Amendments and Revision of Codes inilunsad yan sa Davao City. May nakatutok dyan ang Bombo Radio Davao. Malaki umano ang magandang maidudulot sa ekonomiya ng Pilipinas kung sakaling matagumpay na maamyendahan ang konstitusyon ng bansa. Ito mismo ang sinabi ni Senator Robin Padilla sa pinaunahan nitong High Republic hearing ngayong araw para sa pag-amyenda at pagrebisa ng 1987 Philippine Constitution. Dagdag pa ng senador na sa oras na maamyendahan ang konstitusyon, maraming umanong magbubukas na mga trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino at sa buong Pilipinas. Napag-alaman na mula sa 83 na ekonomiya sa buong mundo, pangatlo ang Pilipinas na mayroong pinakamahigpit na pulisya at batas, rason upang pahirapan ang pagpasok ng mga foreign direct investments sa bansa. Sa kabilang banda, binigyan din rin ni Senator Robin Padilla ang magiging kalagayan ng mga magsasaka kung sakaling maamyendahan ang konstitusyon. At parin din naman tayo magtilis sa isang apartheid sa loob na ng 30 taon, pero wala kayong nagagawa ko dati po sa sakat. At nakakatagda po sinabi ninyo, ang dami na nating nag-create at creators na lahat para sa credits at creators at ang Pilipinas. Pero wala tayong investment. Ang payag ni Senator Robin Padilla sa isinagawang public hearing on constitutional amendments and revision of codes dito sa Davao. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan rin ng mga panelists gaya nila Senator Francis Tolentino, Senator Bongo at mga representante ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Davao City Chamber of Commerce, Mindanao Development Authority, National Economic and Development Authority at European Chamber of Commerce at iba pa. At yan ang ulat mula impila ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Danica Baguio. Para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas at number 1 Radio Network in the country, Basta Radyo. Bombo! Maki-update din tayo dito sa magulang ng 12 or 12 years old na biktima ng bullying na dumulog daw sa National Bureau of Investigation sa Central Visayas. At mareport ang Bombo Radio Cebu. Suportado ng Department of Education Central Visayas ang hakbang ng mga magulang ng magsagawa ng autopsy sa bangkay ng 12 anyos na estudyante ng Badia National High School na biktima umano ng pambubuli. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Dr. Celestiano Jimenez, ang Regional Director ng DepEd 7 ibinunyag nito na inutusan niya ang Division Superintendent ng Paaralan na magsagawa ng investigasyon sa nangyari at magsumiti ng incident report. Dagdag pa nito na mas mabuting dumulog ang mga magulang sa National Bureau of Investigation 7 para sa autopsy sa bata upang mabigyang linaw ang dahilan ng pagkamatay ng estudyante. Samantala, sinabi ni Dr. Jimenez na muling nagtulungan ang mga guro, gayon din ang pinuno ng dibisyon ng paaralan para mabigyan ng kaunting tulong ang pamilya ng biktima. Matatandaang namatay ang nasabing estudyante matapos umanong maging biktima ng pambubuli. What we did is, directed and instructed our division office concerned to conduct an investigation. And within fact, as of now, I'm waiting for the final incident report so we could move forward in our investigation. So as much as possible, kami po dito sa rehiyon, tanggapan ng Region 7 Department of Education ay talaga na we are doing our best na we can assist and support kung ano yung hiningi ng pamilya na hustisya, na sana mabigay sa kanila yung hiningi nilang hustisya
para sa bata. Ating napakinggan si Dr. Celestiano Jimenez, ang Regional Director ng Department of Education Central Visayas. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balingar. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagdeklara na ng state of emergency ngayong araw ang Vanuatu matapos na yanigin ng sunod-sunod na malakas na lindol kasabay ng malakas na bagyong ilang araw nang humahagupit sa naturang lugar. Ayon sa United States Geological Survey, unang tumama ang magnitude 6.5 na lindol sa isla ng Espiritu Santo sa hilagang bahagi ng archipelago na may lalim na 10 kilometro na agad namang sinundan ng magnitude 5.4 na aftershocks. Ilang sandali lamang ang nakakalipas. At bukod pa rito, sa pahayag naman ay pinawi ng Pacific Tsunami Warning Center ang pangamba ng publiko matapos na iulat nito ang new tsunami threat mula sa mga nauna ng pagyanig na naramdaman sa lugar. Samantala, ayon naman sa mga kinauukulan, 2 araw lamang bago ito ay hinagupit din ng bagyong Judy ang Vanuatu na may lakas na hangin aabot sa 200 kilometers kada oras na nagdulot ng pagbaha sa mga kalsada at nakaapekto rin sa daloy ng kuryente, komunikasyon at nasa 320,000 kabahayan ang nasira sa nasabing isla. Saka ngayon naman ay wala pa namang naitatalang casualties sa mga kinaukulan mula sa naturang mga kalamidad. Bombo Entertainment News. Mayroon daw Ilonggo filmmaker. Yan lang po yung nabigyan ng scholarship doon sa Europa. May report ang Bombo Radio Iloilo. Itinuturing na dream come true ng isang Ilonggo filmmaker ang nasungkit na Erasmus Mundus Scholarship Grant mula sa European Union. Sa panayam ng Bombo Radio kay Kenneth De La Cruz ng Santa Cruz, Arevalo, Iloilo City, sinabi nito na kahit malayo ito sa kurso niyang accountancy, malaki ang pasasalamat nito sa ibinigay na pagkakataon para mapatuloy ang karera sa paggawa ng pelikula. Aniya, nagsimula ang kanyang hilig sa pagsali sa mga short film contest at ikinagulat nito na natanggap ang kanyang application sa nasabing scholarship. Si De La Cruz lamang ang nag-iisang Filipino na natanggap sa Kino Eyes Film Masters sa ilalim ng Erasmus Mundus Scholarship Program sa Europa. Ang isa sa mga obra maestra ng Ilonggo filmmaker ay ang Bulawan nga Usa na nominado sa 2023 Sinimalaya Independent Film Festival. Umaasa sa De La Cruz na mapabuti pa ang kalidad ng regional cinema sa Pilipinas at sa buong mundo. At first, hindi ko rin inakala na makakapasok ako. Pero kung hindi ko siya sinubukan, hindi ako mapupunta dito. So, if ever you have this passion or you're looking for some signs, I hope this will be it for you to do it. Sometimes we want to do things but we're not taking the first step. It's better to try because you will never know what you will have next. Ang Ilonggo filmmaker na si Kenneth De La Cruz. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan nakabuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Standard time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gihapon ka mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Bantayan man sa Dilmadugay, ginangan-anganan naton kay mayara sang balita nagikan sa Iloilo City Police Office. Partikularmente sa bahin karon sang Haro Police Station. Ini may kantanan sa latest update sa JNT Express robbery hold-up incident nga natabo kagapon, sa aton sinima kabombo nga kung saniin 600,000 kung ako magsala ang gintaban sang tatlo tanan ka mga suspitsado nga mo ang nagpanigayon sang robbery hold-up sa opisina sining courier company. Dira sa may Quintinsalas, Barangay Quintinsalas sa distrito iya sang Haro.
Kagapon ang update naton diri Banwa is that sandig sa panuaron sang mga witnesses may gintumod na nga mga person of interest ang aton sining kapulisan kag may development regarding sa sining nasambit karon iya nga insidente. Standby kay sa Madugay, panumbalikan naton ang linya sa aton sining makopda ng mga Bombo reporters nga yara karon sa area. Si Mayor Jerry Treñas nagpagwa sa statement nga magahatag ang Iloilo City Government sang 100,000 pesos bilang reward sa makatudlo kag makahatag sang impormasyon nga magapadulong sa pagkadakop sining tatlo ka mga suspitsado nga nag-hold up sa JNT Express sa office dira sa may barangay Quintinsala sa distrito iya karon sang Haro. Ginpaigman sang alkalde nga ang kongresista Lone District Congresswoman nga si Jam Baronda ang maghatag man sang 100,000 making it 200,000 pesos nga reward money sa kung sino man makahatag sang impormasyon nga magapadulong sa pagkaaresto sa pagkadakop sining mga suspitsado. No, hibalo naton ina karon with our mayor Jerry Treñas. Lakip na gilang sinadri pila ka mga impormasyon with the mayor karon ang luyag manaton nga mahatagan sang nagakaigo sini nga kasanagan diri man sa aton sini iya nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udtos sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. No, magluwas sina istoryahan man rin naton sa aton sini karon iya nga pagpangalagad. May kang tanan man sa pagduso sang alkalde nga dapat i-revisit ining closed circuit television na ordinance sang syudad sang Iloilo kay ining opisina sang gin hold up ang wala sang nasambit sini karon iyang closed circuit television. Nagawander man gani diri Banwa ang konsyal or ang author sang CCTV ordinance nga si Kagawa del Istante. How come nga nakakuha sila sa business permit nga wala sila makakomply sa isa sa mga requisitos agod ang makaangkon sa business permit ang ila sining negosyo karon. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon sini iya nga mga balita may ideya diri ang alkalde nga maggamit sang mga carts sa mga merkado. No, matapos kuno ining renovation sa aton sini nga public market, luyag sang alkalde diri nga magamit sang carts ang pila ka mga vendors. O check karon naton ina karon with the mayor sa dugang sini iyang mga impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Ang oras diri 35 minutos na nakaligad sa takna sini alas 12 sa Bombo Hanay sa Udto. Standby sa aton sining mga kabombo kay i-check nato ang balita ni Bombo Peter Jan Bayas ka. Kumadumduman yung trugin pabombo sa mga pumuluyo sa may barangay Hinaktakan sa distrito iya sang Lapas. Ining gubaon nga dalan, magluwas nga may gubaon sining nga dalan ang mga manhole sini Banwa ang guba man apisar ini ang bag-o pagid lamang. Ang iban sini nga way pamatapos-tapos. Tibilang sabat sang natungdan diri nga talatapan sang gobyerno ongoing na karon ang pagkaayo o repairs sa sining mga manhole kag adtong mga madulom sining nga lugar masanag na kag isa sa mga concern karon sa mga kabarangayan amo iya ang problema sa vandalismo nga kung sa diente bag-o pinta imo sini iya nga pader kibot ka lang pagkadason sini may nadlaw may mga kinuris-kuris na isa man ini sa mga markado karon sa kay Iloilo City Police Office Director Colonel Joristy Coronica ining mga nagapang halit or nagapang vandalize. Isa man isa nga mga ginapang markahan niya nga iya sini nga ubuson. Ubuson dakop. Check ta bala si Bombo PJB Master sa report ta please kamin. Bombo Champ, no, sa gihapon di sa pinakalitas sa ring pag-check naton sa sitwasyon diri sa mga bandal, no, diri partikular sa may area sa city proper. So daw son mga pader naton
diri sa may area sa city proper. So may mga bandal, iban kitaan diri sa mga roll up diri Bombo Champ. Kada isa diri ka na check naton gid nga daw haluson nga ginakakibot naton ang gina-open nga private lot diri particular sa area sang Dalan de Dasmabla, sakop ni sa barangay Gloria sa may city proper area nga abay sa pinakalita sa pag-check naton, tama ni sa kalimpyo kag kahawan ang ining pader kag ining lupe nga natamtang diri sa may daan nga St. Mary's sa hospital sa una ni Bombo Champ. Diri may bakante nga lupe diri sa may tupad niya. Kung magpakadto ka dira sa may area sang distrito sa Mulo, do diri sa left side sa intersection sang Dalan Delgado kag Ledesma area, pero sakop ni sa barangay Gloria sa may city proper area. So ginatuluan nato nga ginapakingutan diri ang punong barangay, diri sa natubod naton iyang lugar diri Bombo Champ sa persona diri ni Kapitan Busing. Busing ni nga apelyido ni Kap, para tisbala mapalabot naton. Diri sa talupangod kung ano ang iya sa nga disposisyon. Pero kaina dito, wala sa iya sa nga barangay, kad natigayon nato may istorya diri ang iya sa nga mga barangay kagawad diri sa lugar. Kada diri man tumod nga nagpatigayon man sila sa pag-check dira, kag ang barangay tanod dila nagatigayon man dira sa pag-rubing diri Bombo Champ, kag natigayon man nila dira makitaan ang ining mga vandalism dira sa sinang lugar. Nga daw hindi mo maintindihan kung anong klase ni ka mga ginapambutang diri sa may pader, nga daw hindi mo bala ma-express kung anong abot silingon sa ginapangkurit nila, nga iban pinagabutang sang daw mga lugo tapos mga Greek word ang ginapambutang nila. Dira sa natubod naton iya nga bakante nga lote daw nga nakahatag man diri sang daw. May ideya ko nimo, kabalo ko ni magbasa mo? Ano? Kabalo ko ni magbasa? Basa abi priyog? Bombo Mel, medyo isulusumin gamay. Ay lang? Para nga ginapasumin ko pa kay Bombo Mel. Araw? Ano bot silingon dira Bombo Champ? Waay pulos. Waay pulos. Waay pulos. Isa pagid. Ara mga nagakures-kures na kagaguhan. Na Iban pagid inaya. Halit. Binuang. Halit. Ay, binuang para nga tatas. Halit. Aysor. Aysor. Ano butang, no? Amuna. Aysor sa mata. Ari ito mo na mo. Na obra sang kaunguan na Hindi mo kita kuret, tapos pintahan mo bla bubutsam sa mga pink na kulor, at kuritan mo sang sang spray paint bla. Tapos butangan mo ka daw mga Greek word, hindi ba pang intindihan nga daw sila na nakaintindi, nakakop, na himuon din sila white pulos nga mga hilimuon ba. Kasi na haluson ang bakante lang, kung may pader ko bubutsam sa palibot, pag hindi nakad lang ang sang pader nga and between dira sa may Dalan de Dasma, basi butangan pagbilang. Pero ang ining nagatayo design sa duta kay nagata square ni siya, ang kadatuon sa nabi, guro mabulubanta kita mga dira sa pagtansyar ta mga lapit-lapit sa 5,000 square meter ang kalaparon niya mo o kung manubo-lubo lang da. Sang sining bakante sining alute nga nalikop widya tanan. Bilog nga pader nga sa una ni sa pagbukas ka papalimpyo dira sa kapanag-iya sa sinang duta. So gin gin pa-safety nga hindi tani mahabuyan sa basura. Ang iban dira gani nga mga stock bala bubutam sa do kahoy bala na o kuno yung mga guro sa gindimulis nga either balay or building dira. So gin pa pull out dira para nga do matawom tulupon bala ang ining lugar, tapos ang area gin para kuhaan pasang tanan nga mga basura dira ka mga debris o kuno mga bato nga mga dong presentable kung kaso gid man nga kung ikaw kung depende kung iberigya mo ning lupe, so makatik interest rin ang tila ka mga negosyante nga magbakal. Pero kung makitaan mo, basi masalaan pa gangster nga parang iyabla, kay bagod lunsay bandal, nakapalibot dara sa may
pader. Dira si Kapitan Jervin Busing, why dira, pero napigayo raton diri istorya, si Barangay Kagawad, Joey Bilges, ang Barangay Gloria, sa may City Platter, istorya yat isang una to, nga may information nga napot, sila dira, may 2 ka minor de edad nga bata iya, nga nakabike, nga mo to sa tangkid nga nagatang spray dira sa pader, pero why ganit hibalo ning tanod dila sa Barangay Gloria nga kung ikaso dakop sila mumutam sa mga nagapangbandal sa pader may cash reward ka pa ni kag i-acknowledge ba kung i-recognize ka pa sa city government naton kag sa mga kapulisan ta ang kusulo kadakop ya sa nagapangbandal sa mga pader. So di say man ang sitwasyon diri sa palibot nga ginawa kapatawom sa syudad ta ang tanan nga mga kalyeryal naton giributangan sa mga tanom dira ang iban nga diri sa Esplanade may portion sang taytay dira sa may area sang tabok sa Progreso may mga bandal man dabla bombotsam kag ang iban so diri ginatantang sa mga pader sa mga pila ka establishmento komersyal kung sa kaon mang roll up hindi man na makitang bandal pero kung i-down mo nga isara mo so dira nakitaan nga mga vandalismo man ang nagadamo naman diri sa may syudad sa Iloilo. Si Kagawad Joey Berges bala sa Barangay Gloria City Proper sa aton sa diri may interview mong butsam. Ang natubos ang tumiro na panda nga paglabay da may nakita ko na sa ano mo last week pa gamay pa lang. Pagtaka tapos to ginambalan ko nga ako nya ano bla tanod commander na mo nya monitor to bla sa piya nga ano sa ino nga naguba. So timing ito naglabay sa kita gito na may spray so mga minor mga bike na bla. Paano why ganit dakop ni Kagawad to kay nakita man spray to? Yung ginambaw sa naging ano mukha mga lang kaya lubis kang white ka cellphone ko no mukha mo tani ngalan kagaya no pa sa barangay dakoputan ni. Ti impot pa yung binabaya yaman to ay yung mga ginano. 2 ka bata mag spray. Ti isa mo to ito pag ano umulan to pinabaya yaman may managing saway nga ano dakpon kagaya ano sa barangay pa booking panana pa blatter ano to. So balikin release man to. Mariles yaman oo. Mga minor de edad Minor oo bata. Ano yung spray paint ginagamit nila? Spray siguro spray gito. Pito ka dasi Kagawad mag ano do sinimana lang na nabuta ginaw. Pila buat ka yan gangster na kasulod sa Makante Kalutin na. Buat yan kay busy mo ko sa dansa no. Kay tapos natuwan ko dansa no blas sa basura sa waste management. Hindi ko na napon monitor. Sa naging ko mas ladang ilab lang di tapos ang daguba. Tingin saway ko man nila nga sikyo ang basura yun hindi na pagaboy kay hindi na madala sa Lison. Mga plywood lang maguba ka mga kisame. Sa basura yan na control nga way na buyan basura. Oo, purang sa bandal ya. Oo, kusot kay tamit na may garubi kita ni nga namon tanod lang. Kani kay den duwan ni man naman. Di matatapan tungod sa kaday sa busy man. So at least ang sa subong Kagawad bro, taga attention na para nga bisan paano ma-monitor. Oo, ano naman ng mga tanod naman yung kadang tanod commander dasin ano na gina. May reward ni sa city mo. Ano sa city government nato nang sa mga dakop sa bandali. Mga pila ano ito. Mga pila reward ni meron muna. Kaya mo ko idea ba tapos pagpapala pang pungkoy mo. Sige, okay. At least may reward ba bakon? Sa isa natin kasi may mga reward pa sa iban nga makadakop sa mga masapan ni kagiko sa data. At ikon mga mo may reward siguro sa damo siguro mga ano gitay mag minta pagay mga dakpan ay. Si Kagawad Joey Berges sa Bobotsam na komitiba sa barangay environment man kaga daw nag-take over as barangay Kagawad dira kaga sang time to na tulupagda man nato ni Bobotsam ang area na da daw may mga habuyan ka mga basura ni Blat gipalabot man naton dira sa television ni Kagawad ang Rex TV ang barangay Kagawad diyan kag gipalabot man kay kapitan Jervin Busing sa Barangay Gloria sa may City Proper area pero way nantisipar ng pagbandal sining mga kabataan amo nang ginapaghimo da subong kay Udaw Luzon nalikop ng bilog nga pader dira iya sa karon sa may area sa Barangay Gloria particular dira sa may Ledesma Street tupad dira sa sang daan nga St. Mary's Hospital Bobotsam dira iya sa karon so pagabantayan na kag ipasiguruduhon dira nga mismong barangay gani Bobotsam kag dili kabalo nga may cash reward ginatag ang city government naton
sa kung sino makadakop, basta may proiba lang, may recoveries ng mga spray paint, dira. Tapos may mga proiba, mga madakpan mo nga mga videohan o mapicturan mo nga naga-bandal sila din. So amo nang isa ka ano naton ba lang nga makabig nga proiba, alam mga matagaan sa atensyon nga maliwat nga matagaan naton sa giyaman ang aton iya nga mga barangay para maghulag man sila bala magbantay, ang aton sila mga kapulisan dira maglibot ang mga barangay tanod naton kala mga concerned citizen taman nga makakita dira lang mga bisan kun iban diri kabataan naman nang kung tigayon nga mga citizens arrest sila diri sa sining managapang bandal. So may ara sa mga kasuway ginatag ang city government naton kabay may information makita nga mismo ang gaparag-iya sa sining mga ng mga lugar nga ni nga bandalan. So maghatag man sang reward dira cash reward sa kung sino man makatudlo o kung makadakop sang sining mga nagapatigayon sa pagbandal diri sa mga pader naton, diri partikular sa may mayor nga mga city proper area, diri in particular kag iban pang mga distrito naton, diri Bumutram. Sa diin na hamtang ang Barangay Gloria, di nga dinampina? Dira bala sa may corner sa Landoni Street, way pakanto sa super bala. Kundi alin ka diri sa may sa may Landoni Street, alin sa may San Agustin, direkta ka pakanto sa super. Ang magsakay ka bala Bumutram sa may Mandurriao o Baluarte sa Gunada, Timawa, hambal sa bala nga may manaog sa super. So, amo na daw Barangay Gloria. Pag cross mo sa intersection sa Dalan na Desma, dira na pagtabok Bumutram, hindi ka na maliko. So Dalan na Desma, malabay ka sa may daan na St. Perez Hospital, direksyon mo, pagkanto dito sa may area ka super, malikuan do simbahan na Bumutram, sa may area sa tabok niya. Amo na ang Barangay Gloria. Pwerte. Maliko dito sa area sa Dalan Mabini. Nami kay himuon nga PJB map imbis nga Google Map, PJB map. Pero punto ko nga namang ang punto ko nga namang kot ko kun diin niya ang Barangay Gloria. No naglibog ulo ko mga barangay official way kabalo nga may reward gali kung sino ang makadakop sa mga nagapang bandal ni courtesy of city government. Gapaminsar pa ako niya nga ang Barangay Gloria ato bisa Africa. Basta to sa heaven, Gloria mo. Kunami. Sulid-sulid pagidya ng mga birada, imo master, heaven pagidya. Oo, kay si Kat kay nato sa papadulong naton kuno Jervin Busing katulog. Di ba si kadalang buwanon pato sa Gloria si Kat? Ti anong matutuod yung mga istorya? Wala si Kap kung katulog. Isa lang yung patihan ko sa diin dira, master. Iya tuman kuno si Kat, pero kay namin nakasiklat siya nga nagwa. Pero pagsunod naton, nalimunaw si Kap, ibot singon may si Kap rin. May pagka-Gloria din. Ano nga rin ngalan ni Kap? Jerben? Jerben Busing. Jerben Busing. Busing! Bug. Ano man Kap man? Ang kanto namon di Kapya para nga magbulig sa inyo. Why kami nagkanto da para nga kun mang galing kiti ang diskarte nyo wala kung kaisa mga kapitan ka mo. No? Nga binulay og ti do beket mayad mag-amo kada. Pero panago-nago na ara lang kamo tapos katulog. Iho di carbon. Hindi ko magbilib sa mga kasubong sina nga pinamatasan sa nga kapitan ng mga buki taga syudad kamo binuki buki kamo inyo sa media. Ti imbis nga ang atong sinangadto sila mabulig kung tani dira kung anong sarang nga mga problema dira mapalaputa katulad sining vandalismo. Ti pwede tagid ni ma-relay kaga mahambal to kay Police Colonel Joristi Coronica nga Colonel Coronica sir, grabe kadata to ang vandalismo sa Barangay Gloria sa idalom ni puno Barangay Jerben Busing. Galing ti Colonel Coronica sir, nagkadto kami to sa iya. No? Nagpatulog-tulog si Kap. Tapos may tulog, may wala sa, may ara sa, may wala sa. Ginago, klase nga batasan ng kapitana. Mayo pa si Police Gayuma, bumbutsan, patutukay na mo. Si Police Officer Gayuma, ato po. Pero si Kat Jerben Busing niya, wala. Bumbutsan. Bot kung din siya nagkanto. Pero kung ato na to sa kay na bumbutsan, hindi lang Gloria, may experience siya ni Kat, tas ng hidden, may experience siya,
Si Laman May Tutor gas- mo, hindi man to si may- Ben. May gasipit kita nga taksi case tong sekretarya sang upod ko kay na to. Oo. Sige lang depende sila na. Kung padayuno nila ang binulay o kag ginago nga klase nga pinamatasan di dula man respitar ta sila magamos na. So manapabutsan pang pinakarita sa sitwasyon, so kung tigin na napasalamatan talaga si Kagawad Joey Burgess, karisentan si Kagawad Jan Tibes sa pagatag sa tension man nga matagal sa importansya ni ang ining sitwasyon dira sa area sa vandalismo nga ginapa nga ginpalikop dira sa Sribakante Galuti dira sa area sa Dalan de Dasma sakop sa Barangay Gloria sa may city proper area Bubutang. So sa separado na ito nga report Bubutang sa Quinto Bumbo. Makibot man ko sa mga birada mo. Sige, ano to, Master? Bubutang pa ginakalipay na diri sa nga tiladara ka mga gapragiya sang budiga, mga budigiro, kadi same time mga driver sang trucking, kagang tiladara ka gapragiya sa may establishmento commercial, dira sa may coastal road, coastal barangay siya, dira in particular gid sa may area sa nga barangay Hinaktakan, sa may distrito sang Lapas. So una nakapalabot sa reklamo si Engineer Marcial Lukson dala. Dira kami portion man nga sakop dira sa may area sa Banuyaw. Kag Banuyaw sa may Lapas area, tapos sa dito sa may way pa Bulilaw, biko pa Bulilaw kabla. Sakop diri Bubutang. Ang ining nagkalalusbot nga matakop ya sa nga Manol, dira sa may coastal road Bubutang nga bay sa pinakarites. So gincheck naton kay nagpalabot man sa nga pagpasalamat ang piladra ka mga pragiya sa budiga kay sinintigin pabumbo nila hasta nga nakalabot sa tension diri sang public works naton kag recent time ti ang mga wising linya ug connection nga mga linya sang street light bala Bumutang so na kayo kada mo man isa ka ginapasalamatan man sa mapumuluyo naton dira kay kag pila ka mga motorista kay tumang kadelikado sa nagasakay sa mga single motorsiklo ang iban ti dira nga bisikleta kun aga ti kuway suga kabadulom kag hinali maglusot kada sa takop ka manhole nga nagkala usmod Bubutang so tuman sini kadelikado so na amat-amat na gyud pangkayo dira kada pa siguro nga mabakod ning mga takop sini Bubutang kag ang street light so nakayo na Bubutang sa kabahin dala no si Kapitan Jerry Jaime ang sakop yung area dira sa madamo sa buho gid sa Coastal Road Barangay sa Hinaktakan sa aton diri mapakingutan Bubutang. Monita aton nga mga listeners. Sa aton nga sa pagreklamo sa aton dirang area sa may Coastal Road sa Barangay Hinaktakan, gin-action na naton no ang mga problema tungod sa nga delikado nga area sa aton dira nga area sa may Hinaktakan sa mga bikers naton kag sa aton man yung mga sarakyan nga nagalagi dira. So far, though, okay naman daw siya kay ginaksyonan sa mga aton nga public works and highway kag sa aton man nga more power. Sa pag-action man no sa suga na madulong area. As of now, ning okay na gid subong no ang street light naton sa subong gina ang aton mga pullbacks naton dira gina ano naman sa aton mga taga DPWF. So ang hasta mga budiga dakap gurot ni mapasiguro ta nga bakod-bakod nga takop ka manhol na nga hindi magalalusod dakap ang gin pangkayon lada. Amo ginapabot naton bubupi GB no sa aton nga mga public works and highway nga sa dirang area singko dilag ko ang mga salakyan mas kinanglanon siguro kaya mabakod kini nga mga fallbacks naton nga i-cover sa aton persada. So at least sa Cap Jerry Jaime mission accomplished na ang mga gin pabumbo dira nga gin palabot man diri sa may bumbo radyo. Thank you so much mga PGB kay sa aton nga mga listeners. Good morning. So si Cap Jerry Jaime ang taga-pasalamat man sa bumbo man kay simpre gina-check naton kung bala kung ginakayo. So nagatama sa garantiya diri ang ang mapumuluyo naton gin check pa nila tapos gin pangtakos ti bala ang mga buho hasta nga sa kulihin so gin paatuhan aduara na Bumutang sa mga boro-boro banta dato mga 80% na nagkalahuman hasta ning mga takop ni sang o kuning mga
buho blani nga ginasudlan sa tubig kag kung mag-ulan kamay gas nga naga kay Shrimpit mag-check nila dito may mga may mga tawag ni gani may mga balayan katubla sa nga mga kahoy si Dalom nga daw ito ginakuha to sang eksperto nga kontraktor to halin sa Negros blang nga gindala to ni sinugalito ni engineer sang babae to nga floating ang status sa Bubutsam na buslan subong daw na matamak si na si Engineer Bunu Engineer ID Batsoy Engineer Alunan. ID Alunan no. Kaya mo to siya bumutan pagto sa nagdala sang tama kay eksperto nga kontraktor alin sa Negros patabok pa di sa Iloilo pero way mas equipment nga nagtabok bumutan nga pang sabko ng da ang mga drainage sa mga culvert nga nga gipamtang dira sa area sa nga Banuyaw kaga sakop diri sa barangay Hinaktakan sa may distrito sang Lapas. So patabon na kadaway na dapat kabalakan ng mga pumuluyo nato mga motorista dira sakay sa bisikleta masanag na at the same time mga motorista nato na sakay sa masinggol motorsiklo kag kagao na bla padulong diri sa ila sa nga tagsa ka destinasyon. So safe na kag na sing dapat kabalakan dira kagin pagkayo na ang ning matakop sa manhole kag problema sa madulong na street light dira sa Coastal Road Barangay Bumbutsam. Sa mga kabombo naton nga nagapamati subong nga bombo PJB may mga problema bala sa inyo sining kabarangayan nga makapila nyo na kabes gin palabot iya sa inyo kapitan or ini gani bisan sikap mismo makapila na kabes nga gin balik-balikan sa isa ka ahensya sang gobyerno or public utility. Makabulig dira ang bombo radyo nga mahatagan sa nagakigo sila nga pagtamod. So kontak lang kamo diri sa station sang bombo radyo 337-9452 no willing gid diri damo di dulunggan nga mamati sa inyo sini nga mga problema. Pwede man sila makapadala sa mensahe sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo no pangitaon nyo lang inang Bombo Radyo Iloilo nga ang iya sini nga profile picture katunga sang drum katunga sina do ano gani nang imbutang mo Bombo Mel do para sa Fire Prevention Month no amo na siya ang official bombero no amo na siyang official nga profile or Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo or may ara pagkikita isa ka another account pagid ang Bombo Radyo Iloilo 837 kHz no Bombo Radyo Iloilo 837 kHz iniya dako-dako lang ni siya nga bombo nga duag yellow no ang iya sini nga color pwede kamo dira maka-send sa nga message sa aton sini iya nga mga kabombo pwede man kamo direkta iya nga magpadulong diri sa broadcast center sa nga Bombo Radyo Iloilo dira sa Idalom ang matubang sa inyo dira ang wala sa nga punaw kag wala naga edad no ever beautiful no ang in charge dira sa nga panawagan in complaint section o bisan adlaw sugiran mo na ka problema mo why na yaga problema kita nyo wala wrinkles no si Bombo Rodjane Los Bañez Gallarde no pwede kamo dira ka sumiter sa inyo sini nga mga problema kay i-forward yan na diri sa mga reporters sa mga anchors para matagan ina sa nagakigo sini nga mga pagtamod inyong problema sa mga kabarangayan. Bombo PJB Master. So man po Sampa ginatang sunod naton para nga ang tanan nga ginapara labot ri sa aton may hulag kag ano blang may ano gid para nga may mihura tanan niya daw ginagrabyo sang tanan niya bumutam di nga daw gin press release lang tapos daw ay ginapwede dapat may akto gid kag isama na subong ang palabot ri sa atos na problema parte sa makurente pinangutdan magdinon sa nagka-hospital padulong di mabalikan pag sida do may gulpiada Master do may naggulpiada lang may nagsulod sa paminsaron ko ano do gulpiada lang ba lang nagsulod tagpangapin sang magginapigos ano pa gani ano pa sumpone abi anong mayo tagpangapin sa mga ginapigos dalangpan sang mga kubos tagpangapin sa mga ginapigos dalangpan at nagapalangga sang way nagapalangga bugsak hindi lang kita maglabot sa palangga delikado na kung ibasi kung lain nga pagpalangga dangtan sila
Tagpangapin sa mga ginapigos, dalangpan sang mga kubos. Tagpangapin sa grapigos, dalangpan sa mga kubos. Cham Huber, wala Ipabombo. kuber-kuber sa konsiyo. Don't forget and remember. Do. Oho. Hindi na? Daw nga kutagin mabungguan ay bumbutsam. Pula talang. Why naglabay lang to yung paminsaron ko. Oh. Pero subong Sige niya, public service kita yan sa Gyapon. Bumbo PJB, public service kita yan sa Gyapon. Amo na sa liwat sa mga kabaranggayan dira bisa sa syudad sa Iloilo, tutok kita diri anay sa syudad sa Iloilo. Ang mga taga-province hatagan man kamo namon sang kay gayunan, entertinaron gyapon namon ang inyo sini nga mga problema. No? Pero ti amo ni bla ang rumaton bala nga ti limpyuhan tanay og sarantan tis kita gwa Bombo PJB. Sa mga kabombo tada kung may mga problema sa inyo kabarangayan, di ka mo magduwa-duwa nga magdangop diri sa Bombo Radio, no? Kay hatagan tanan sa nagakigo itulupangod Master. Ay ba nila deklarar nga public enemy number 1 babutsam from Bumboya sa public service. Bumbo ang number 1 bumbutsam. Okay man. Matik na iya Master nano ka man imo man. Sige babutsam, sumadulong na itong report. Tiwat para sa mga pangalagat sa Bumbo Ray Songto, hindi mas Bumbo PJD. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bombo Peter Jan Bayes ka. Ginaulat-ulat ko naman di ang kilala ko nga magpadala sa mensahe sa wala cover-cover. Kay ana idea mo. Anyway, no? Ang problema sa mga barangay naton, hilabi pa within city proper area kay damo diri sa mga establishmento komersyal mo. Ini mga establishmento komersyal, inang may mga ginanegosyoan la, may mga roll up, roll down, ila sini nga pader. As much as possible, ginalikawan man nila ang masami bala nga maintenance. Hindi man sila nga ginalikawan, pero namin ko ang punto as much as possible, ginapasiguro Manila nga presentable kag maayo ang ila sini iyang tagsa ka establishmento or lugar nga ginaokupar abe para sa ila man sini iyang negosyo. Ugaling nagapahigko diri banwa amo ning mga pagpangbandal bala. No? Pagpang kuris-kurisan mo da sang way mantika pulos-pulos. Hindi man ang kuris siya, ang vandalismo na, hindi man makapanubo sang presyo sang Bombay. Hindi man makapanubo sang presyo sang gatong. Hindi man kabakal isa kabilog sini nga pandisusa, pandilitsi, or pandisal. But silingon, why gidya sang kapuslanan, halit lamang, no? Sa pila iya ka mga kauturan kag halit man mismo sa kabaranggayan nga mangin mahigko sa pananawan iya sa mga nagalabay dira ining mga vandalismo nga ginahimo sining mga tawo nga tiway sang pulos. Ang unod sang paminsaro nila kagaguhan kagway gidya sang pulos nga buluhaton. Gani ako, pabor ginakuya sa plano ni Police sa Colonel Juristi Coronica nga pang-ubuson yan Dakop. Para nga matagan sang leksyon kag why na sang may magsagad ka kuris-kuris. Lantawa ba lang kinurisa, no? Ite, maintindihan bala ina sang tawo? Sang nagalabay? Anong purpose na dira? Sino lang malipay? Nga makakita, sinang malipay lang sina, kag do si, kung ano nga guguring, nagsaka sa iya sini nga ulo, mambal nga, ako na part inimuan pa to, nami sa, ay, karon, I will use your face to erase that, words? Wow, words. Ginayum-yuhom tala ni Proti. Lantawaman bala, hindi kag nagaway nagakangay ng mga kasubong sini.
Oh? Dumduman ko pa 3 days before sang 3 days before sang dinagyang nagutman. Ang iba nagmalasakit. Ang iban sini nagkalalapukan. Ginasma sang pulaw. Agod nga maminta sang mga pader sa mga dalanon para lamang nga mangin presentable sa mga bisita ta dire during dinagyang festival. Ti after pila? January, February, March. Why pa gani matapos ang March bago pa lang kita kasugod sa March? Why pa magduwa ka bulan, puno naman iya sang kores-kores. Ang mga pader, ang mga buildings, ang mga roll-up, roll-down sa mga establishmento komersyal diri sa syudad sa Iloilo. Nga ang makahangop kagang makabasa malang ni, amuning mga salawayon, nga mga sa isang tawo nga nagkures man sini May ordinansa kita sa sining vandalism. Ang proponent sini si Kagawad na Plaridel na ba, kumadumduman ko pa. Tinsakto to ako, I agree with the City Councilor Plaridel na ba? Nga 90% sa mga ordinansa tadre kutob gid lamang sa papel. Kagway gina enforce. Ti sabton kabi karon iya sang talatapan sang city government dira nga ti kabalo ka bumbutsam magpamandal ni sila kaagahon gabi hindi namon mabantayan at ti Jesus Maria kagusip. Kung ang kilala ko pa, ang Ilonggo pilosoper ko pa nga kilala, ti ako pa yung problema sina? Inyo na katungdanan, ako pa na yung problema sina? Ginbutang ka mo dira gani, may tawo nga in charge sila dira nga bantayan, maga-enforce siya sang amo silang ordinansa, tapos rasunan mo kami nga, kay ano abi, ang pagpambandal nila kagahon kagabi, ti hindi namon madakpan, ti kami pa ya, pumuluyo pa ya sa syudad sa Iloilo, taxpayer pa yang mamroblema. Ilugan nyo lang 3 sini ka mga opisyal dira sa city government, nga tanda-tanda magpautang, i-convert nyo na abi, seminar ka mo sa ila nga 3, abi ma'am and sir, paano nyo nga sige-sige ang pautangay din, no? Nga bisan may nagareklamo na to. Pero duay man kamo yung gyapon sala. Ti convert ta ni abi sa pag-function namon kapag enforce namon sa mga ordinansa. Gwapo, epektibo, gurutanan ng ordinansa mo. Tistingin nyo abi? No? Amo abi sina? Basi pa lang, dugangan pagid sang tampuhaw man nga punong barangay nga masalapuan mo, nga tiway man saya sang ideya sa kung ano nagaklanabo sa iya nga barang, ati inutil Makita mo lang sa iya, kung tig kalampanya or inog kampanya, natandain nyo na subong. Kaya nga aton sining eleksyon sa barangay, Oktubre 30, ang filing sa July 3 hasta sa City. Tawa nyo bla, dahil lang gid. Aryo? Muning problema sa mga cellphone ng installment kay kung may pasan mo na gabisyo. Hindi man nanay magsunggod ay. Way patas ang inugpang down sa bag-o. Kalma ka lang. schedule sa eleksyon, hindi ko na makita ni Sakol nga talamda, no? Nagbag-o ang setting siya, be.
Pero isa na siling tanabanwa. Bumbo, may ba si maproducean mo ko da? Tandaan nyo lang ni akon waay billing advice ni. No? Waay billing advice ni. Pero panugyan ko lang ni sinyo. Kung kamo man bi karon nagakinahanglan sa inyo sini nga punong barangay or kung sino man nga opisyal sa inyo barangay, may kinahanglan kamo importante. Makadto ka sa barangay hall, mahamba lang iya nga wala ni sikap may gingkantuan. Pero ara galito ya sikap sa ila balay, nagapuro panago, ginpanaguan niya lang ka kay tiway kitak balos ang rason. Base kung tamaran lang gidya sikap mag-entertainar sa imo. Of which, sala ina. Kay nga aman, ti sang chimpos iya nga kampanyahanay. Hindi mo gani mapatiner si punong barangay or si candidate for punong barangay nga magtiner si isak lugar kay man gusto ya libuton mo. Kag mangampanya baw, chay, soy, oo, ibuligan yung gid ko muni mo na kay ako lang kung ako magbarangay kapitan dire wagi ka mo yan sang problemahon, ako bala sa tanan sini ninyo nga problema. Tiya na igo kay ikaw nang nagakinahanglan sang ila sini iyang serbisyo. Tiway ka na yan sang sapon, hindi mo na sila makita. Sa aton sini magkabumbo. Campaign period. October 19 to 28. Tandain nyo bla. October 19 to 28. Ang magapari-elect nga punong barangay. Sos Maria Kagusip po. Adlaw-adlaw makita nyo na sa inyo barangay. Kada Domingo masimba na sa. Di ba? Pero sa una siya po ay resimba. Tawa nyo bla. Oktubre. Liwat. Oktubre. 19 hasta 28. Ang balan daw. Ang iba na, tulo temprano pa na, mga kampanya na. Pero tandaan nyo man, nga sa tion nga kinanglan nyo, kung hindi nyo sa makita, kag namalibad siya o kung maging kantuan, nagkanto pa sa amusina, amusanto, pero ara man lang sa galisin nyo, dara nga lugar. Hindi na paghatagi, liwat sa tsansan, sikap nga makapanerbisyo. Kaya ang ginaservisyohan niya lang na yan pagkabulay o yung pagkatamad niya. 15 minutos na kaligad sa takna alaw na. Pagbalik ta, check kero natong koneksyon ta sa may Iloilo City Police Office. Isa sa mga suspitsado na dakpan kuno dito sa may ginubatan Liganes, Iloilo. Suspitsado sa pag-hold up sa JNT Express Office dira sa may barangay Quintinsalas sa distrito Sangharo. Ini kay iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sang bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa first Friday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na maghatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa La Tolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna.
Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay. Isa sa Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kumpirmaron naton ang 100,000 nga reward na money from the office of the Lone District Iloilo City Lone District Congresswoman Jam Baronda sa kung sino man ang makahatag sang impormasyon nga makatudlo sa kung sa dina ining mga suspitsado sa robbery holdup sa JNT Express sa office dira sa may barangay Quintinsala sa distrito iya sa Haro. Ang alkalde sang syudad sang Iloilo ang mayara man sang 100,000 pesos nga reward money nga naparti ni Sir sa makahatag sang dugang man nga impormasyon. So ang syudad sang Iloilo mayara sang kabuusan sining 200,000 pesos nga reward money no sa makatudlo sa sining mga suspitsado. Ti-checkero naton ina sa din madugay kag ining dugang nga mga impormasyon may kantanan sa sining update sa robbery holdup. No, may nadakpan na sa aton sini mga kabombo dito iya sa may
Tawag singiri sa may barangay Ginubatan na Liganes sa Iloilo. Now, ining ginapayag ay counter check tani karon ang pangalan kung John Mark or Mark John Libuna. Ang pangalan sining nadakpan nga ang Ginubatan Liganes balay kuno ni sang iya sining nubya. Kaga may ginapang-mensionar ini sa mga pangalan, no, kung sanday sinoto ang nagpatigayon sang pang-hold up. Kaga nagkuha sang linibo ka gatos, no? Or hundreds of thousand nga kwarta sang amuman sadto iya nga hitabo. Ti standby kay patpato naton ina sa Madugay diriman sa pagpalayag sa bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Alright, we have on the line yari na karon sa aton sining mga kabombo standby sa dili lamang Madugay. I-check karon naton ang linya karon sang aton sining kongresista from the Lone District of Iloilo City. No, diri man sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang oras naton 28 minutos. Yara na karon sa aton sining linya via Viber live si Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Ma'am, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay Soto. Good afternoon. May ugto Bombo Cham, no? Kag sa amo man tanan nga tagpalamati sa mapalangga naton nga pumuloy sa syudad sa Iloilo. Pasensya ari kita subong sa Marikina kaupod si Senator Coco Pimentel na may lang nga meeting kaupod sa mga NYC na officials sa una. Thank you so much, Madam, sa pag-grant sang time nga makakigistorya kami sa imo. Luyag lang naton ma-confirm ang pahayag ni Mayor Jerry Treñas kay si Mayor Jerry Treñas nagtanyag sang 100,000 reward money sa makatudlo sa whereabouts sini mga suspitsado responsable sa pagpatigayon sang robbery hold-up sa JNT Express sa Mayharo. Ang imo talatapan nagtanyag man sang 100,000, Congresswoman Jam? No, kagina sa aga early morning, istoryahanay kami ni Mayor Jerry Treñas. So I wanted to support him, especially nga ginatingwaan naton nga ang syudad sang Iloilo dapat isa ka lugar nga ginakatuan sa mga turista. So I really wanted to support him. That's why nagtanyag man kita sang 100,000 pesos para sa culprit sang sa JT Express nga nag-rob sa establishment. Okay. Ang 100,000 sa dini magagikan, Madam Congresswoman? Well, wala man kita sang other source of fund. Paon na lang natin sa personal kung sa sweldo natin sa sinihabulan. Okay. So, amo ni kainit ang imo sining nga suporta in terms of peace and order diri sa syudad sa Iloilo nga willing ikaw maggasto sa personal mo nga pondo para magbulig man sa alkalde naton diri agud iya nga matumod kung sanday sino atong mga responsable sa pag-hold up sa sining courier company, Congresswoman Jam. Yes, Bombo Cham, no? We have been trying our best sa siling naton to make Iloilo City as a haven sang tourism. So karon ko may ara sa mga kaupod naton nga mailonggo man nga gubon ina nga imahin sang gintingwaan sa aton halangdon nga mayor kaupod sa aton nga mga opisyalis, it is not fair. Kay at the end of the day, kung mas madamo ang nagabisita sa syudad, mas madamo job opportunities, mas better ang negosyo, kag mas madamo ang interesado nga mag-invest sa aton nga syudad. So gina-condemn naton ang inangasahi sa aktibidades, no? Ikaduha, amuman ang pagsuporta naton sa illegal drug campaign naton sa syudad sang Iloilo. And among others, madamo pa nga ginasuportahan gid naton ang lihok sa aton nga syudad. All right. Now, gamay na lang gid balang ko medyo masako-sako ikaw, Congresswoman. Anong mga meetings, anong ginistoryahan sa meeting nimo with Senator Coco Pimentel? Do interesado kami mabalaan? Well, nangayo kita sang building para sa SPED Center naton sa syudad sa Iloilo kay nakita kag nahibaluan naton nga madamo sang mga children with special needs nga hindi na naton ma-accommodate because kagamay na sang lugar dira sa may SPED ISEC. So he told me that he will look into it and he'll make sure nga matagaan niya enough attention. So gapasalamat ako in advance kay Senator Coco para sa 2024 nga budget sa ginahangyo naton nga building para dira. Diin ginalantaw ninyo ang lugar sini nga magtukod sang sinang building. May na siplatan na bala ikaw nga lugar diri sa syudad, Congresswoman Jam?
Well, I will talk to Mayor Jerry Treñas once nga ready ng budget, so that I will also ask Mayor Jerry Treñas kung diin niya gusto ibutangan ina ng building. Oh, kanami gini kag malipay gid ang mga ginikanan nga ang ila sini makbataan may special needs, no? Bangod man sa imo sini nga Yes, plano kag lihok kay kabalo ka, gin-submit nila ang list. There are more than 270 plus nga wala naton matagaan sa enough attention tungod kagamay na sang area dira sa SPED building naton. So we really wish to have this kind of facility na kompleto according to the needs sa aton sa children with special needs. So we really hope and pray that by 2024 magasugod to mag-umpisa na ang building para sa aton children with special needs. Because they deserve then enough attention from our officials and from our government. All right. Sige. Madam Congresswoman, thank you so much for your time. Mayong hapon sa luwat. God bless and good luck. Thank you, Mambo Cham. Kag madamo yun sa pumulo sa Iloilo. And I would like also pala to welcome Ma'am FL, no, First Lady. She will be arriving in Iloilo together with Sir Kevin Tan para sa pag-inaugurate sa ginhatag nila sa atong syudad under the leadership of Mayor Jerry Treñas sa ICE building. Thank you so much. Once again, good afternoon, Madam Congresswoman. There you have it, si Congresswoman Jam Baronda. Personal niya nga bulsaya maghahalin ang 100,000 sa aton sini makabumbo. Idugang sa 100,000 man ni Mayor Jerry Treñas para ihatag as reward money sa aton sini makabumbo kung sino man makatudlo kag magalid sa pagkadakop sining mga suspitsado responsable sa pagpang-hold up sa JNT Express sa office dira sa may distrito sang Haro. Oh, kag isa pati si Congresswoman Jam taga Haro gini nga daan mo. Oh, isa pa gid sa mga rason sina iti kung sano pa bala ang aton sino opisyalis ti yawan ka patahom sang syudad sang Iloilo, ayawan sila iya ka introduce sa pila sini ka mga stakeholders, mga investors, mga turista nga kadto ka mo di syudad kay safe diri. Invest ka mo diri sa syudad kay way kita sang dako sila diri katama major nga mga problema. O ti karon batian to may huldapanay maga-send sang bad message, no? Sa mga investor, sa mga turista. Malas ay sila karon sa syudad sa Iloilo. Oh, pero tingin-tingwaan sa gyapon sa aton sino mga opisyales nga gilayon ini nga matagan sa nagakigo ang solusyon para nga hindi makatugas ang amo sina ka dako nga damage in terms iya sang peace and order sa pangkabugusan nga syudad sa Iloilo. 35 minutos na kaligad sa takna nga launa. Standby, no? Dito siya. Ara siya sa Haro. Bombo Chris, si Bombo Angel. Counter check kami kung sa din siya. Kay parang alalangot kita, no? Ara siya. Lain? No. Sige. Balik-balikan tang iban sini nga mga balita kaga impormasyon driman sa aton sini nga pagpangalagad later on. For the meantime, check ko na si Bombo Angel sa aton sini nga pagpangalagad. Ini may kang tanan iya karon banwa sa sining gina-question kung paano nakakuha sang business permit ang JNT Express kay wala sa CCTV camera. Naka-question sila si Iloilo City Councilor Eli Estante, no? Hindi man naton gusto iya nga mag add insult sa injury sa JNT Express, but naglibog man mismo ang ulo ta kay isa sa mga requirements sa mga kasubong sina nga negosyo ang angkon sang closed circuit television security para sa purpose sang security manimo, no? Kumbaga nalakip na ini sa requirements agud iya nga matagan ikaw sang business permit mo. Tapos why man sila sang guard on duty. Oh, tinong plastada bay? I-check tabi si Bombo Angel Tan. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham din sa Tony Councilor Eli Estante sa anong kasuha ng business permit ng courier company sa May Haro
opitar wala ini sa closed circuit television camera at CCTV camera. Sa interview sa Bombonadya si Councilor Eli Estante, tutunin sa CCTV ordinance ng kahayag ng Botsang nga dapat mag-explikar sa otoridad ang natindan at ng business establishment kani paano sila nakakuha o naka-operate nga wala sa CCTV. Sunod sa Estante, may salabdon in sila sa city government kaya wala sila sa closed circuit television na ang katuyuan sinusunkani na amo ang matrack man ang mga insidente sa same time maprotektahan sila especially kung may mga krimen nga nagkatabo kung nagkatabo gid bombo shop ginpasara ang ining ordinansa agudman kung tani nga proteksyonan ang mga business establishments diri sa may syudad sang Iloilo at sa same time bombo shop nagpahayag man si Councilor Estante nga kung dapat ang closed circuit television council ang magapatibayon sa inspeksyon kag sila sini ang dapat kung ang mukuan gidya kung magabambot sa aming otoridad nga maglantaw sa mga business establishment lantawon ko nga ang iban nag-operate nga wala sa CCTV at the same time iban nagabuta lang sa CCTV for compliance sa pang wala ini nag-andar bombot siya. Dapat man visiting hours agud na magpatigayon ining CCTV council sa mga ikondri sa palibot sa syudad sa Iloilo at the same time nagambal man si Council Estante nga kung tani ang pag-amend ni Councilor Miguel Treñas sa last time din lamang sa sining ordinansa nga mapaayo na ang mga specs bala sang mga CCTV cameras na mas specify nga kung ano bala ang standard bala bang agud makahatag sang mas maayo na quality nga recorded balang lang may CCTV for compliance sa pang piningara CCTV na magamit in kaso just like ini nga tabo sa may haro na kung tani may closed circuit television camera sa area mas mga post na ma-identify kag klaro nga mga image ay ma-provide sini just like sa mga insidente ni Bomotab. Yari aton pamatian bala ang sayag ni Councilor Eli Estante sang aton ma-interview. Tiyo na bes nga nagaan sa business permit kay that is a ground of requirements sa paghatag sang business permit dapat sang CCTV. Dason ang iban may aragin man CCTV pero why ma-upgrade no? Hindi na makita kung kaysa hindi mo na mabatian kung ano bangod sa Galakat ang kimpo nagamoderno ang tao, nagamoderno ang equipment at the time ipasar naton hasta lang ta sa pila na aspect so kunano. So it's time siguro nga amindahon. When in fact may amendment na subong si Kagawad Miguel Treñas no. Nakapilo ko nung amendment yan pero first reading ng amendment po sa CCTV. Hopefully, ang i-amend ang kung lang klaro gidya nga sa isa. And at the same time, ining business establishment na CCTV, may krimen nga nagkalanabo sila, they are liable for that, no? Pwede mo na sila yung mareklamo nga wise lang mag-install sa CCTV. Di mo lang sa kuntisa nga sa posidi dapat kuntani sa CCTV no mo nang ganambal ko ginpasar naton ini to good to maproteksyonan tang isa ka business establishment kag ang tawo nga nagasulod kag makita gilayon naton ng kalanabo mamunto ng mga behaviors ng tawo nga yara sulod ginabantayan ina 24.8 hours a day yun during business opening of business until sa sira may nagabantay galing ti diriya gina-install ta lang ang CCTV bang kita monitor pabayaan lang naton paano nato na ma-preempt gilayon kung anong kalanabo kay ti at sa kung makita mo sa CCTV maglapta lang ang kamera kung may mga kamalamalahan nga makita ka dahil mapidi mo na yung ma-surveillance kung ma-monitor ang tao na nakita sa feeds ng CCTV. Galing ti mo lang natabuin na at the same time why pa sa CCTV ang area then dapat i-explain nyo na sa otoridad kung why siya sa CCTV. Well, supposedly yan trabaho sa CCTV
Council, no? Na mag-inspeksyon sa tanan yung mga building na gina-require ang CCTV para at least makita kung ano ang mga diferensya. Galing mo lang nitong kaisa, daw sobra na ka ginabakiruhan na blaya sang syudad daw, hindi na lang sila kamatumato nga mag-install para man na sila ang kayuhan kag para man sa dipinsa nila sa kunano bang kalanabo sa sulod, no? But anyway, since nga tideris la ang role ya sang local government unit is to protect them, ang ato na gilang ang CCTV kung council kung activate na, then they should comply sang nabutang sa implementing rules and regulation. Supposedly may mga visiting hours na sila sa mga sining mga areas na magpatigayon sa pag-inspect sang CCTV, and at the same time supposedly isa man ni siguro nga i-mention na i-plastar ko na lang sa if ever nga may amendment nga ang iban for compliance nagambal lang may CCTV para kakuha sa business permit, pero mas maayo siguro once nga ma-require na sang business sang BPLO ang mga kinanglanon kagara ng comply ang CCTV, dapat siguro i-recheck o kadtuan bla si check upon bila liwat kung bala gusto ang nabutang nila sa ila siniya nga mga requirements nga ginapasa for business permit. Bombo Cham, nabatian sa ating mga kabombo si Councilor Eli Estante sa pag-question man niya sa sining courier company sa Ministrito sa Haro nga wala isang CCTV kagumpaan sa naka-operate at wala isang closed circuit television nga ni Bombo Cham. Gapati na ko subong, nagdugang ng porsyento sa pagpati ko sa statement ni Kagawad Plaridel na ba? Amo to gani mo nga 90% 90% sang mga ordinansa no change mind ko, Jella. Final answer ba mo, Cham? 97%. 97 ako niya. Kay Kagawad pila 90? Ako 97%. 97% sa mga ordinansa diri sa syudad sa Iloilo ang ginapatuman. Ang ginapatuman, ang wala galing ginapatuman. Ang kutob lang sa papel. Nakatulog mo, Cham. Oh, why man nagakatulog kay ti why man asang kaugalingon sini nga pag ginhawa kag paminsaron mo hasta lagi dyan sa papel. Amo to gani ibang buta mga hamba ni Councilor Nabang nga kung sa ordinansa lang handa ini siya ganun kita sa sagid sa libro nga puno sa ordinansa tudlo mananggid ang pag-implementar kini sa bahin sa mga concerned agencies just like sining closed circuit television nga ordinansa bumusyat nga impact ni ara gali closed circuit television council na supposedly sila sini ang mag-monitor sa mga business establishments sa misdal sa Iloilo taon lang kung nag-implementar ito nagdagdag man sila sini compliance when it comes na pagpukod mga sa closed circuit television sa kada establishment. Ang isibong naglutok naman ang balikan nagsambal dahil ikaw sa mga ba nga dahil may issue mag-code ang ordinansa dito lang pinapatunay sa hugot ang kung tingnan man lain man ang mga issue wala naman gina-implementar din the Cham. Okay. Ini si Bombo Angel Pachirian para number 1 most trusted ginagawa in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kita, Bombo Angel Tan. Now, nga nagambal ko yan 97% wala gina-implementar raw. 3% na lang gina-implementar. Ang vandalism, anti-vandalism ordinance, di ba? Why man sa may nadakpan, why man sa may gipresentar. Gadamo lang yan, gadamo, galinapta lang yung linapta, gadako nga gadako, kag mapait sa mata, ay sor lang niya ang gwa. Sining mo nga bulo vandalismo ni. Di may ordinansa kita. Ang CCTV ordinance
by this time, sa pag-isip-isip ko kagina mo na ika-199 na ni iyang amendment siguro. O kon 199 kag tunga. Anong pulos ang amendments da ko ng mga nauna ganito, why gani iya ma-implementar sa gusto? May business permit gani ang JNT Express, kaway sila CCTV camera. Nga nagkakadapat nga ang mga establishmento komersyal may ara sa CCTV camera. Si Mayor subong nagmando na nga halos tanan sa pangkabugusan butangan na lang sa CCTV camera. Tiyamakon mo na. Kadamo sang maayo kung tani iya nga mga ordinansa nga ginpautukan sang mga now kag then city councilor. O galing kiti dira kita ya nagakadayos ang clutch naton sa pag-enforce. Sa enforcement kita iya nagadayos kada permi. Sa enforcement kita nagakaparot. This is one clear example. Nga may business permit sila kay ginakinahanglan nga requirements na sa aton sini nga mga kabumbo. Nagapati ang taga Business Processing and Licensing Office dira iya BPLO sa City Hall nga mamangkot abi nga ma-apply ka sa nga business permit tapos mangkuton ka may CCTV ka? May CCTV ka mo? Paghambal nga huo ati approve without thinking dayon. Ano inspect nyo pa na dito? Ano plastada? Di ba? Mambal si kagawad ilistanting para man ni sa ila negosyo. Para gani sa ila pero kay karon kay nagstipulate kita sa mga pagsulundan, nagbutang kita dira sa mga requirements. Dapat i-make sure man sa city government nga mag-comply ining mga establishmento komersyal. Karon ang guwata niya bulag. Kung hindi bulag, bungol. No offense meant sa mga person with disability, Nagapakita gid lamang ati hindi husto ang panrabaho dira sa kung sino man ang naghatag sa business permit ni sa JNT Express Quintin Salas sa Haro. Isa man iniguro sa mga nasiplatan dira iya sang mga hold-upper nga naghatag sa ila sang kaisog nga dayunon ang ila malain nga buko kay tinakita nila na survey man na nila mo. Pre, why to CCTV pre? Real ta pre magi pre tutukan ko ang isa to kabitaw bla pre. Tapos ikaw na to bala sa uyab. Itutuki lang ka double bleed ba o double bleed. Kunti tangay ang kwarta. Sa aton sini magkabumbo. Amo na gani bisan ika 1898 kag tunga nyo pa na i-revisit, i-amend kung pur sa gyapon ang enforcement or implementation why gyapon inasang pulos.
Sa enforcement yati, dira na iya nagamater, dira na iya ang sugilanon nga ginatawag. Sa aton sila kabumbo. Hindi man ina ma-perfect, pero try lang nga implementar or strict implementation sina. Ha? Ti kabay pa ba si isa ikasinto 99 kag tunga ni nga pag-amend sa nga CCTV ordinance, ma-activate man ang CCTV Council kung sino man ang mga hirudes sa nagabugos da, kag mangin matutuon nga mapinuslano na ining nasambit karon niya nga ordinansa. 52 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, istorya naton dugang mga balita kag impormasyon. Ang hambal iyan ni Assistant Secretary Chofilo Guades ang pag-consolidate sa mga traditional jeepney, hindi iya face out. Oh? Ti anong tawag mo sina Assistant Secretary Guades, sir? May other term kapag sinadira? Abi, kung ano na other term mo, matian ta. O, istoryahan ta ni, balikan ta pagkatapos ng pila ka-importante ng mga panumdum oras. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami ba lang ang nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na kaligad sa taktang alauna. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa Gyapon, ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Ari ba lang kabahin no, sa pag-usisa sa Committee on Public Utilities and Transportation sa kaya si sa Secretary Chofilo Guades III. Kay ginapamangkot diri siya ni Senator Grace Poe, Senator Nancy Binay, kung ano ginman bala ang plastada sining consolidate or pag-consolidate sa mga traditional jeepneys, magpa-consolidate, masulod ka sa isa ka kooperatiba. Tisay na ibaluan naton, kag sa eksperyensya naton, base man sa pagdala naton sang isyo may kantanan iya sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Once nga maka-consolidate na ikaw, miyembro ikaw sa nga kooperatiba, sa aton sila makabombo, kag sa natabo diri sa syudad sa Iloilo, nga ang ruta iya sa mga traditional jeepney ginpangdula, ginislan sang lain, modernized route, ang tawag sini nila. Pagkatapos no, entonces malang gali, balik naman iya sa the traditional route ng Japon. No? Arimlaw, ano gimana yung kung magpa-consolidate ka, no? But silingon, ayara ka na iya sa, sulod ka na sa face out na yon. Arimala ang kamahin sa pagpangusisa ng Senator Grace Poe and Senator Nancy Binay sa kay Assistant Secretary Chofilo Guades III. Kaya nga, pag hindi ka naka-consolidate, wala ka ng provisional authority to operate. Di ba? Pag hindi sila nag-consolidate, ilang jeepney yung mawawala sa kalsada? The CPC of the individual operators who fail to join the existing consolidated entity after, yun nga, December, shall be reverted to the state. So, ibig sabihin nun, hindi ba bawi yon? Binawi yon? Dinadaan niyo dun sa magandang salita na hindi naman phase out consolidation. Pero di ba yung the mere fact na hindi sila makapag-consolidate, technically parang phase out yun na sila Di ba? Yes or no? Pag hindi sila na-consolidate, natanggal sila, di ba? Hindi po, Madam Chair. Hindi po sila matatanggal. Kasi po, for now, we're trying to help them consolidate. And we will continue to assist them. And we will see to it that no one is left behind, Madam Chair. That is my commitment and the commitment of my agency, Ang Madam ganda Chair. ng pakinggan no? Madam Chair, that is what we intend to do.
that is what we intend to do. Ugaling, paano iya karon ang mga operator nga hindi makasarang sang fees for the so-called consolidation para nga mangin miyembro, kabahin sang isa ka kooperatiba. So kung hindi ka magpa-consolidate, ang imo sini nga provisional authority madula man, ang imo sini nga prangkisa sa aton sini nga mga kabombo, just like what happened rin sa syudad sa Iloilo, why pa mag-expire prangkisa mo, galing kay why ka na ruta? Ano sa pon mo? Ding ka mabiyahe? San ka punta? To Damon? Kung pamatian ta lang iya ang Land Transportation Franchising Regulatory Board, kung matian ta lang iya si Assistant Secretary Chofilo Guadis III, mambal kaya nga baw, may salbasyon kami. Pero, ang natabo diri sa syudad sang Iloilo, nga way pa ya matabo sa iban sini nga lugar, sus Maria Kagusip, base kon magligid-ligid kamo ka magambangay, hindi gid kami ang magpasugot. Di anong natabo sa karon diaw sa aton sino magkabumbo? Ginhimo pa nakip butas. Hindi man guro amo gid sina ka pait kag kasakit pamatian, but that is reality. Or this is reality. Ginhimo pa nakipbutas sang mga kooperatiba ang mga traditional jeepney sa Gyapon. Kay why pa mag-abot ang ila sini nga mga modernized jeepney? Ano na modernized jeepney? Sino kagi sa kayda man? Bumokris kagi ka na sa kayda? Anong baho sa sulod? Di ko napon, siyempre, balhas ang upod mo, no? Nga gasakay. Anong klase, mangkot ni mo pumutsaman? Namin ko bala, nga mambal kita modernize, how? May ano na sa sulod, daw? Samtang gabiyahe ka kay grabe traffic, kabi, pidi ka kabi joke, abiliyog ko, hambalo mo konduktor, ari lima, po? 2564, abi? Pindutala na. May amos na. may amo na sa modernized jeep, how? Kay ti kuno, grabe kuno contribute sa air pollution ang mga traditional jeepney kay itom-itom kuno ila aso. Ti day after sang announcement nga may rollback sa gatong, kung dito gapila ang traditional jeepney, dito magapila ang the so-called modernized jeepney, dito mas nagapatugong. Di pareho man lang sila ginatugong. Ano pa ginang modern now sa modernized jeepney? Hindi ba? Ano may wifi na nabumukres sa sulod? Pwede ka connect? Pwede ka to kahampang Mobile Legends, League of Legends, ano pa yun ang nampang ko gani, Call of Duty, pwede ka to kampang samtang gabiyahe ka. Naglain lang sina kay ti kag ginadusogid kay ti may makaganar mo kung si Senator Rafi Tulfo pa siya do mga inubuang nga nagadiliwal sila gadali sila nga madayon na ni angya Public Utility Vehicle Modernization Program kay damo sila gali makakwarta da. Hambal naman ni Senator Sherwin Gatchalian kay may mapya na da. Kaya makaluluoy iya ang mga operator sa traditional jeepney nga hindi pa man expired ila sini iyang prangkisa
ang ila sining roadworthiness. Pasado pa man, hindi man itom ang ginabugas ang ila sining tambutso, pero ti bangod sa sining pagduso gid sang modernization, pero kapila na ni extend bro. Ining modernization program. Kung boxing ni Sos Maria Kagusep, nag-surrender na niya ang galantaw, hindi kaya ang mga boksidor. Sa kadugay-dugay, naman, kalawig-lawig. Puwerteng extension nanay mo. Kaya ti siyempre, kung lapit na lang anong implementar, may mamalabag. May ara gid iya sang hindi magpasugot. Ti extend naman nga extend. Ti mayo kung tani bla kung may nakita man ta nga samtang nga gina-extend, may mga ginahimo man nga pamaagi ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ti kung si Assistant Secretary Guades pa waay kuno sang may mabilin mo. There will be no one left behind. Tanan buliga namon. Sa aton sinima kabumbo. Ti halin pa ni sang 2021. Nag-isa na katuig, manugduha na katuig. Why man sang changes sa aton sinima kabumbo? Ti diin dirang bulig nga ginahimo sang LTFRB. Bulig ang pagsukot sang 60 tubtob 80 mil nga fee para iya nga mangin miyembro sang kooperatiba at hindi niya kasarang ang iban sining mga operator. Tapos may isa pag ito iya nga naghikay nga nya mga traditional jeepney dali ni sa disgrasya, why handbrake, why speedometer, why sang amo sini, why sang amo santo. Tembot kay hindi sa San Wakal ya nga nagagitas pandemya. Nga ginawa na lang gani kapatughong sang napulo ka litro para nga makatrip kag may inog baka lang sang inog panyapon ang mga driver. Wa iya kay kada bulan ginabo wa gabot iya sweldo may rata pa sa. Hindi ba? Di dapat hatagan taman sa nagakigo nga pagtamod ang mapiktuan sining Public Utility Vehicle Modernization Program. Yes, we are for progress. Why ta ginahawiran ang modernization? Pero ti ibutang taman sa husto iya nga pamaagi nga ang mapiktuhan hindi man bala iya madunot. No? Mapiktuhan sila pero ti kung i-convert sa pilas do bakiras lang tapos dasig lang mag-ayo. Hindi nga ang guwa nila ito ging lasak na sila, linubong pa. Oras ta, 10 minutos na nakaligad sa takna sininga las 2. Lapaw nagkikita sa latid sa aton sininga pagpalayag. Iban sininga mga balita kang impormasyon. Inyo bantayan sa paday nga pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ora! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sa bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa first Friday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang nga Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na maghahatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiun sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa La Tolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga
mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Natukiban sang health experts sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina,
Renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho.
ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag Hello and good afternoon again. Sa internet mga kabombo, this is Tita Regine. Nag-aabi-abi na sa inyo sa Friday edition. So sila nga pala tuntunan kahapon lamang. Today, March 3 is the first Friday of the month. A little reminder lang sa mga Catholic faithfuls naton dira. My first Friday Mass devotion to the Sacred Heart of Jesus. So 5:30 karon may aras ang Mass dira sa may Plazuela. And of course, Via Crucis because nasulod na kita sa Lenten season. So, no meat. Because it's a Friday. Anyway, good afternoon gid sa inyo. Basta may nasalamukan dira. Nga nagakaon gid sang meat subong. Kabay wala lang Good afternoon, Gid. If you're having your late lunch, enjoy and be careful. Dapat may water sa imong kilid. Kag sa mga nagapahunay-hunay na dira, all set na kamo, nakanap na. I hope it was a power nap. So sa nga hapon, mag-enjoy na naman kita sa mga kasaysayan nga gina-share diri sa aton. And may just talk for a while lang, Gid, ha? Dali lang, Gid, ha? Sakay Sagittarius ang oton ang aton nga winner. Sir, I know nga siling mo kilalahay ka mo ni Veron, one of our previous winners diri sa KLP. So gitawagan ko siya kagina and I was looking for your number. Ang iya apo ang nagsabat and he said wala siya number mo, although ipingay balay kuno kamo. Sir, kung pwede, ha, ihatag mo gid ang imo nga number sa apo ni Veron para nga ma-forward niya diri sa akon. Wala ka gali kabilin sang imo nga number, so paano kita nga maka-contact sa imo kag mahatagan ikaw instructions sa aton nga interview tomorrow sa imo. Or siguro, sir, pwede ko man, no, nga ma-announce in just a little while ang numero sa Bombo Radio para nga dira mo i-text ang imo nga cellphone number and then please write ang imo nga real name so that mabalaan naton nga legit ina. Alright. So, all set kita mga kabombo. Welcome everyone sa kahapon lamang program with Tita Regine. Ano ang atong bahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival from Quija Velez. Okay na tayo. Good afternoon. Araw-araw na lang pinapayuhan ng sarili na kaya ko pa lahat pwede pa magagandang alaala gustong balikan patuloy umaasa baka sakaling kayanin pa ngunit tadhana na ang nagsasabing tayo'y may katapusan di dapat ipagpilit ang puso nating ayaw na tama na alam kong sawa ka na kung wala na talaga sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad nang ang puso ko
tayo, okay na tayo. Di magsisisi, di magsisisi. Bukas pala tatanggapin, tayo'y magsilbing aral. Kahit papano ay nagmahal, sa ating tatahakin na landas, paghanap ng bagong mahal. Mga mali di maulit, pag-ibig siyang mananaig. Tama na, sana'y liligaya ka. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatagpo, kung wala na, sana'y okay na tayo. Pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na, sana'y okay na tayo. Pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Kung wala na talaga, hiling ko, puso mo'y tuluyan ng magpatawad. Mga puso ko'y malaya na sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatagpo, sa susunod nating pagtatagpo, sa susunod nating pagtatagpo, okay na tayo, okay na tayo. Sa susunod nating pagtatagpo, okay na tayo. Okay, pasa all right. I hope so. Okay na tayo by Kija Velez. Welcome again mga kabombo, mga KLP lovers. Sagittarius ang uton, ari na ang numero sang bombo kung sa diin. Pwede mo gid nga ma-text ang imo nga number parang matawagan ko ikaw. Ari ha, paliog lista 0917-306-6535. Suliton ko. 0917-306-6535. Alright. So, pabuton ko ha, Sagittarius, para matawagan ko na ikaw. Ari na ang aton nga first story this afternoon, Series 4, coming from Morning Star. And it says, Bonjour, Inday Regine. Sa nagligad nga series, Inday, ginhingyo ako sa akong guide
nga dako problema sa iya pamilya, kay mga sawa na ang iya bata. Kay kinahanglan nila 600,000 Afghanis para sa dowry. Ti, kung pwede, kidnapon nila ako kuno, kag taguon, kag iparansom sang 5 million Afghanis. Total, may insurance man kuno kami kada isa sang $50,000 US. Babalan sang loko. Kibot kulba ko eh. Okay, you'll know next week. Sabat ko. So, ginistorya ko tong amon head of mission, American. Kagang desisyon, exit quietly for good. Damo pa ang amon nga ginistoryahan. Kag nag-offer siya nga kung interesado ako magsulod sa US, make him a reference. Kag ginhatag niya ang iyang contact number just in case for verification. Advice pa niya nga iplastar ko ang akon nga resume kag isubmit sa migo niya nga immigration officer nga na-assigned sa Oakland, California Immigration Office for self-petition. Just call me as soon as you submitted it. Hambal niya, no? So everything was ironed out and graceful exit, done, and home again. Halos duha na kabulan, nga libot-libot, bakasyon, kag uneasy na ako. Feeling useless, kay wala trabaho. Bayad ko sa bangko sang US visa fee, kag hulat sang appointment schedule. Almost 3 months gid man, kag nadeparahan ang akon nga application. Kag himos ko na ang mga backup documents. Example, halin sa ginalumutan na nga bank books. Importante ang pinakadaan nga bank books, inday. Ay gali. Series pakado sa current, a few real estate titles, TDS, some shares of stocks, kag certified sell-in. Yalaro, Manila, para sa interview. Almost 3 hours nga pila, kag nahatag ko ang ako nga application. Ginscan sang kana, kag namangkot. What shall you do in US? Sabat ko dayon. Well, I want to see the place, what they call the Golden Gate, see the historical Alcatraz, climb the Statue of Liberty up to the head, climb the Arc of St. Louis, cross USA by train, etc. Saling niya, do you plan to stay long in US? Of course not, sabat ko. Will you seek employment in the US? Follow up sang kana. Sabat ko dayon. Well, to be honest, no. Unless offered remunerations that I cannot decline and is beneficial both to the employer and the employee. Well, thank you for your rational answers. Here's your claim slip, and your passport shall be delivered to your place by our courier in due time. So, thank you, madam, and good day. Hambal ko. Lupad dayon ko pa uli, kag libot-libot naman sa panay. Mga 3 man kasi mana, kag nabaton ko ang notice ang courier. Kuha ko inday, kag pintada dayon. Wow, grabe do baraha ba? Kwarta o kahon. Bingo! 10-year, multiple entries. Abaw. Tingita dayon ko sang pinakabarato nga airfare ticket. Pabook dayon ko sang ticket nga open return for 1 year. 4 weeks to go for flight to San Francisco. Contact ko ang mga pinsan ni Mrs. kag damo ang nag-welcome. Solved. Day of flight. Temprano pa abot ko sa Mia. Mia pasad to, no? Pero check-in na lang ako kay tamad na ko maglibot-libot. Mawinday, may 2 ka police attired nga nagabantay, kagitaan niya ko sang passport. Hatag ko man, kag pasiklab dayon ng isa, kuha magnifying glass niya, kag siya gid, no? Sige niya gid inspection ng ako nga visa. Abi niya ma-pressure, kag makulbaan ako, isip-isip ko. Sige, hampang ta. Total, 7 pa ka oras ang allowance ko. Lapit ni 1 ka oras, kag daw lagi sila paabuton sa akon, kag nag-alabutan na ang mga pasahero. Gani, balik nila passport ko. Mangkot ko,
Oh, ano bang nakita nyo? Wala naman, kasi may dumi Sabat ko dayon. Baka nadumihan kasi itinago ko sa refrigerator Tuloy na, check-in, and landed in San Francisco. Ang sundo ko, nagahulat sa arrival lounge, kumustahan, balitaan, kag diretso sa Bay Area, kung diin sila nag-reside. Sunod nga adlaw, bakal ako sang fast pass sang MUNI, MUNI, ang public transport sang San Francisco County. Ti isa kasi mana nga do inspektor ako sang bus, kay sakay na obra ko. So nakabisado ko gidman inday ang San Francisco County, kay ginabalikan ko pa ang medyo alanganin ako sang lugar. Tapos ko sa MUNI, BART, Bay Area Rail Transit. Ginpang sakyan mo gigilitanan para nga familiarize ikaw. So, Bay Area Rail Transit naman ang tinira ko inday. Idalom duta, kag idalom dagat ini nagaagi. Malapad ang coverage ni, kay halin sa airport, Colma, Daly City, bilog nga San Francisco, dalom dagat, butwa sa Oakland, kag damo nga cities ang sanga-sangasang release. Tapos ko pang lugayaw sa BART, Caltrain naman. Ini, malapad pagid coverage, kay bilog na nga North California. Halin ako sa 22nd Street Terminal, diretso sa Gilroy, sightseeing lang, halin sa San Francisco. Damo pang stations, bago Redwood City, Palo Alto City, Santa Clara, San Jose. The four compose the Silicon Valley. Kag damo pa bago Gilroy, kag balik mandayon. Pasado na alas 5, pag abot ko sa 22nd Street, tanaw ko ang bus schedule sa poste, 21 minutes pa kag mag-agi. Gani, hulat ako sa waiting shed. Damo man kami nagahulat, kag on the dot, abot man ang bus nga San Bruno. Medyo dulom na, kag daw dugay haw. Hasta nga isa na lang ako bilin, kag end of route na. Where to? Pamangkot sang itom nga driver. San Bruno, sabat ko. And this San Bruno, and you have to go now. No, my friend, this is not where I live, and know nothing this place, about this place. Quite far from Bay Area. I just arrived and I'm lost. I will not go down. Tawag siya sa office nila kung mag-istorya. Okay, we'll go to Bay Area and tell me if you know the place to go. Hamak mo, inday. Halos 40 minutos pa yung dalaga namon sa highway kag umabot sa San Bruno City. Nanaog ako kag nagpasalamat sa driver. That was the end of my run around and business naman ang atubangon ko. Ready na ang papeles ko para sa self-petition. Gani sakay ako sa BART para Oakland. Lapit lang ang USCIS sa BART station. Gani diretso ang direksyon ko. Ngita ko dayon ang amigos ang dati kong home atong HOM sa Afghanistan. Pero wala, kay may meeting. Gani ang assistant na lang ang nagbaton para ihatag ang papeles sa iya. Kaginatagan lang ako sang slip. Mission done and waits with ambiguity. Diretso na lang ako sa Alcatraz tour. Gawad tiket, sakay sa lancha para ma-relieve ang stress. Onto Alcatraz para ikulong ang lahat na malas. It took 30 minutes to reach Alcatraz, the Rock. Damo man kami sa lancha, kag may duha pa ang nauna nga naga-anchor. Libot-libot, kag halos duha man ako ka oras, kag sakay naman sa lancha para embarkado. Ang pier sa San Francisco kag diretso pa uli sa ginadayunan ko. Tungod naghatag man ako sang $1 sa pinsan para sa board and lodging, kinahanglan
ma-replenish ko ang balon ko. No other recourse but under the table job. Nag-upod ako pamanday sa mga pinsan, kag antos ko lang ang $8 per hour kay wala papel. Practice gid man ina sa US. Smiling law for illegal workers. Ginhukas ko anay ang pride kag langoy for survival. Karpentero, electrician, mason, tubero, etc. Pero kung Domingo, naga-casino naman kami sa Reno. Twin iniinday sang Las Vegas, pero sa pihak sang Nevada. Gamay-gamay lang para lingaw-lingaw. Or gamay-gamay lang. Halos anong gidman kabulan sa mechanical routine. Kag makapoy man, na binagid nga na mag-uhan ako sa physical works. Tawagan ko amigo ko sa Missouri, kag nangamusta. Istorya sang amon nga status. Kung gusto mo, kadto ka di, kay basi masponsoran ka sang hospital. Kay damo kulang nga posisyon. Ari diri ang tropa nga naga-try man nga makapapel. Naminya makapapel, maka-documents, no? Ang legal documents. So, lisensya ako sa tropa, kag mga pinsan nga makadto ako sa Missouri, kay base swertihon nga makapapel. Dulong nila ako sa airport, kag pag-landing ko sa St. Louis, kita ko dayon ng tropa nga nagahulat sa arrival lodge. Upod man ang contractor nga Pinoy, pero US citizen na. Kag dugay na nga nagatrabaho sa hospital, kag nangontrata na lang siya sang hospital maintenance. Diretso kami sa hospital, kag assigned niya ako nga OR custodian. Dataas nga posisyon inday, no? Pero amuin na ang terminology diri sa mga establishments sa janitor. Kag $6 per hour. Balan mo inday, hindi pareho ang minimum wage sa mga states. 11 ka or ang dalako kag 3 p.m. to 11 p.m. duty ko. 11 ka OR ang dalako kag 3 p.m. to 11 p.m. ang duty ko. Busy permi ang pocket bell ko. Kag kung magsabay ang OR, pati mga nurses, nagabulig himos. Tapos may sideline pagid kami. 4 a.m. to 8 a.m. medium mall ang ginalimpyo himos namon nga pito for $400 daily nga hati-hati namon. So, ang daily routine namon, 3 p.m. in kami sa hospital, kag out 11 p.m. Uli, snacks, tulog, bugtaw, 3 a.m. Start, 4 a.m. sa mall. Out, 8 a.m. Grocery, luto para baon, kag lunch, tulog. Wake up at 2 p.m. Snacks, 3 p.m. in sa hospital. This is another mechanical life. Wow, lagari, gali ka mo to ha. So abutan gid man mga 3 ka bulan sa nami ko nga pangabuhi. Gintawagan ako sang pinsan nga may schedule ako sang biometric exam. Isip-isip ko, 11 days pa, kag may time pa para mag-cross country via Amtrak. 3-day rail travel for Missouri to California. Konting despedida, kag pagkaaga, gindulong nila ako sa Amtrak station. Sakay nako kag una nga city, Kansas. Then, Arkansas. Damo pa nga stations, kag traverse ang train sa lawig nga disyerto sang Texas, kag mga gagmay nga stations. Sobra isa ka adlaw, kag abot kami sa Dallas, kundiin ginasasinar si President Kennedy sadto. Then, Austin. Kag isa naman ka adlaw, bag umabot sa San Antonio, via zigzag sang El Paso. Dugay kami nagulat sang train. Halin sa New York, kaginutod ang train. Tapos ginsugpon sa isa. Agod, diretso naman kami pa California. Ang train gali inday, may isa ka bagon nga glass. Ang duha ka sidings, glass. Kag nagatalik danay nga couch.
agud maayo ang pag-view sang ginaagyan sang train. Gabi na, kag sige ang dalagan sang train, kag pagkaaga, desyerto na sang Nevada, then New Mexico, kag Arizona. Mid-afternoon na kami nakaabot sa LA. Kag sang pag-abot namon sa station, ang nakilala ko nga kana, nang hagad nga mag-road trip, halin LA, pa San Francisco, mga 4.5 hour drive. Taho man, kag kami-kami lang ang edad. Kuha namon ang car niya sa parking, kag nag-drive. Who's on wheel? Pamangkot ko. Siya daw. Sabay tudlo sa self niya. Umpisa na amon road travel, kag umpisa naman ang untahan, diborsyada gali siya, kag hambal ko man, hiwalay ako sa asawa. Hiwalay as in, asawa ko sa Pinas, kag ako ya sa US. So, physically obvious nga hiwalay. Haha. Well, the feeling was mutual and we arrived past 8 sa gabi sa San Francisco. Nag-check-in na lang kami kay Kapoy man para mag-agi sa traffic. Next morning, we checked out, relieved from the traffic. From that time on, we're friends, and from time to time, we see each other. Now, I have to focus on my green card and survey the location where I have to take the proceedings. Then, thereafter, the biometric was done. Ginhatagan naman ako sa schedule for interview. Then, thereafter, report na ako sa USCIS interview. Lalaki nga medyo tisoy kag pakilala siya. Pinoy sounding kay Rodriguez ang apelyido. So hindi ko sigurado ang iya nga origin kay pwede nga Latino or Pinoy. Pero wala na ako namangkot kay basi ma-foul pa ako. Budlay na. Handshake kag ginpapungko niya ako. Ginatamdan niya ang resume ko. Kag simple lang ang interview. Though HR bala inday nga naga-interview sang applicant. Chicken, ako pa. Haha. Wala gani 15 minutes, kag end of interview. Bal niya, okay, you can now apply for jobs in the US and will be sending your permanent residence card through post. Handshake ulit and end of session. I thanked him and departed. As expected, siling sa mga pinsan, hindi na ako makaupod sa ila. Kag advice nila, magkuha sang seminar para sa contractor's license para makakuha ako sang official receipt. Nag-seminar ako kag magkuha sang glazing contractor exam. Kay daw hapos kag inidako ang kinahanglan nga capital. Kag pwede credit card ang gamiton. The season was not good for real estate's business. Na down. Kag ang government naghatag incentives gamit ang environment. Energy preservation. Environment, energy preservation, kag islan ang tanan nga bintana sang double glass with government fat subsidies. $300 per window. Main item ini sa mga glazing contractors. Bakal ako sang mga tools, pick-up truck, kag trailer, certified pre-owned lang inday. Kay barato ya. Nagpa-member ako sa Angel List, kay diri nagapangita ang mga homeowners sang journeyman. Amat-amat, nag-build up ang amon customers. Kay tama-tama lang ang presyo. Kag nagkaroon ng chain referral effects. Word of mouth, no? So one afternoon, pasyaran ako sa realtor, kag gusto sang tag-iya, nga ibaligya ang balay. Kag kung interesado ako, himuso niya ang papeles. Tungod manug-abot man ang anak ko nga medtech, kinahanglan nga may balay kami, kay maupod man daw si Mrs. Down ako 10%, kag ginhimos ang papeles. This time, naga-output na ako sang 40 to 60 installed windows per week. Kag makaremedyo man ko sang about 2K per week. Wow, 2K dolyares.
So gin-control ko lang ang expansion sang operation kay basi hindi ko ma-cope up kag mabulilyaso ang quality of works. Kung gabi naga-extra ako sang pang-dismantle sang pinanghukas ng bintana, kag tipunon ang aluminum, kag kung mapuno ang trailer, dala ko sa tunawan, kay 1.80 per pound, kag ang isa ka trailer nagabili sang 800 to 1,000 US dollars. Mga 2 ka bulan nga tipon-tipon, kag mapuno Abot na si daughter, kag upod si mother niya. House took over. Renovation began. Ang property inday, sulusobra lang 1/2 acre. About 50 meters by 50 meters kundiri sa aton. May 2 ka balay, isa may second floor, kag may spa sa tunga sa 2 ka balay. Ang garage, gin-convert namon nga workshop, kag ginparentahan ang ibabaw. Sold ang monthly amortization. Si Bunso, ang medtech inday, ginatagan sang entry level nga $18 per hour. Okay lang, para makakuha siya credit card. Si Mrs., nakatinergit man 4 ka bulan, kag bumalik sa iyang negosyo. Lapit na 2 ka tuig si Bunso, kag kapamana sang kano, upod man niya nga lab tech. Sa balay sila nag-estar, kag si kano, namian mag-upod sa mga tao, magpang-install sang bintana. Hasta nga nagkabisado niya ang trabaho. Ginsaylo ko sa ila ang property, kag si kano, nag-resign sa hospital para mag full-time sa window and door business. Timing man nga nag-budget ang US military para relocation sang Okinawa troops sa Guam. Dako, $16 billion. Para mahatagan ligwa ang kano, ginsaylo ko sa iya ang lisensya sang business, kag nagsaylo sa Guam. Nagrenta ako balay sa Agat, eastern portion sang island. Inday, do isa na inika-script sang programa. Abi ko sugpon pa. So, inday, do isa na inika-script sang programa. Ganit sundan ko na lang sang Series 5 ang activities ko sa Guam. Marshall Island, kundiin nahamtang ang Reagan Star War missile launching pads. Tinian kag Saipan military construction. Sa subong, gin-expand ni kano ang operation niya, kaglaban niya nga trabaho, installation sang solar panels. Kag ang supply niya, halin sa Arizona. Mercy, Morning Star. Morning Star, thank you so much. Gintour mo gid kami dito sa US. Mga kabombo, ginkapoy ka mo sa libot-libot ta dito sa US. So kanami gali sang imo nga naabutan dito sa US, nagka-business ikaw and now gin-turn over mo sa imo nga son-in-law nga kano. Tapos do na-expand niya pagid, no? Napa-improve niya pagid ang inyo nga business. Tapos ikaw yati, lagaw-lagaw na lang subong. Pero grabe man ang imo nga mga ang imo nga mga adventures para nga makasulod ikaw didto. Kag since you're the type na sige, what would I lose anyway? So go. And so that's it. Isa ka engineer pero sige lang, ginpiyong lang ang mata, nag blue collar jobs, but sang ulihi siguro ragid sa imo ang pagka ano gani ang term dira ka entrepreneurial. So nag-invest kaya sa negosyo kag nagnami ang igo. So nakabakal ka mo balay tapos nakaparent pa ka mo partly no sang sinang inyong so kanami kay kabalo kagid magpalakad magpatikang sang pangabuhi kag sang negosyo. So subong dito nagali kay kano si kano amo ning gina-refer mo of course nga imong son-in-law kag the business is thriving kag it is still going on and getting stronger. So kanami so anytime no pwede ka to siguro makapro-pamasyar sa inyong business or sa imong bata nga dito pa sa US na bilin.
Pero kung hindi na kaya, diri na lang, lagaw-lagaw na lang, sulat-sulat na lang, diri sa KLP. Thank you so much, Gid. Morning Stars, naging share mo. So, nga hapon diri sa KLP and may Series 5 pa. Siyempre, pabuton lang namon. Salamat, Gid. Mga kabombo, we have 5 minutes before 3 o'clock. Magapanong kita. Pagkatapos ng Gid, sa pila akong mga importante nga mga pahibalo. Nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patata sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kun ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area kung ma-expose sa adlaw. Nagaitom gid ini. Check to gid si Morning Star, doon naubos niya gid ang whole program ta sa iyang US escapades. But I'm sure nag-enjoy man kita tanan, no? Wait lang, Sagittarius ng uton, wala ka gyapon ka text ng imong number. Way mo nakwa ang ginhatag ko kagina. Sige, suliton ko ha. Basta may nakakilala dira kay Sagittarius ng uton, aka Lolo Jose. May interview na ko sa imo buwas. Basta kilala niya siya, palihog hatag sa iya ang ininga numbers ng bombo para nga ma-text niya ang iya nga cellphone number so that I could contact him. Ari ang number 0917-306-6535. Sa liwat, para kay Lolo Jose, aka Sagittarius ng Uton, 0917
0917-306-6535. Sayang man kung di na ma-push through ang pag-interview ko sa imo, hindi mo makuha ang 1,000 pesos nga cash mo. So, go na, text na. Kagamo naman dira, mga kabombo, mga KLP lovers, padayon na natin ang pag-enjoy sa mga beautiful stories, mga experiences sa inyong inagyan, nga nagtatakid sa inyo kaisipan, kag makabilin sa aton. Hindi lang gid entertainment, kundi everything, no? Guide, motivation, encouragement, inspirations. Please email ang luyag ninyo nga i-share diri sa kahapon lamang program sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa tanan nga mga owners sa mga letters nga ato nga ginbasa for this week, bantay gid kamo buwas kay isa sa inyo ang ato naman nga mangin winner. So who could that be? Be the first one to know. Sa tanan naton nga mga letter senders for this week. So madami nga salamat, wala na kita sa nabilin nga oras. Thank you so much, Gid. Buwas sa gihapon kita ang mag-aupdanay. And hopefully, may interview gid naton si Sagittarius ang uton. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much, Gid. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.